Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:38. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras ginadulong sa inyo sang Alexan. Laban sa sakit ng katawan, laban lang Alexan. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:40. Maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. PYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kita sang panahon sa aton nga linya, Sir Gani Republika, sang Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad na gabi. Aksyon Prime, mayang gabi sa aton mga listeners. No? Ari lakat sa aton nga chimpo, sini nga gabi, Huwebes, kita karon Marso 12. Tuig 2020. Easterly, so kung mapahanga hangin gikan sa baybayon sa Pasipiko, nag-apekto karon sa kabugusan sa aton pungsod Pilipinas. Sa Metro Manila kag sa iban man nga bahin. Sa aton pungsod may pag-uum-guum ang kalangitan hasta nga magalumon ang kahwaan nga may dala ini naligwin nga mga pagulan o kon pag panaguob nga tuga ini sang easterlies. May ara kita mabatyagan sa kapungsuran nga may kasarangan hasta may pagmadlos nga huyop sang hangin magahalin sa direksyon sa nabagat na nasidlangan ang naga-impluwensya sa naminan sang Luzon nga may kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan kag may ara man nga mahinay hasta sa kasarangan lamang nga huyop man sang hangin magahalin sa nasidlangan maga-impluwensya sa kabugusan sa iban nga bahin sa aton pungsod nga may makanay hasta sa kasarangan nga karagatan. Diri partikularmente sa aton probinsya may pag-uum-guum sa gihapon ng aton kahawaan hasta sa magalumon man ang aton kalangitan nga may naligwin ini nga mga pag-ulan o kon pagpanaguob aton mabatyagan sa kabugusan sa aton probinsya sang Negros Occidental. Pakit man ang syudad sang Bacolod. Kag may ara kita mahinay asa sa kasarangan lamang na pagdupoy-dupoy sang hangin paghalin sa nasidlangan maga-impluwensya sa kabugusan sang isla sang Negros. Ang kondisyon sa aton kadagatan hara sa makanay hasta sa kasarangan lamang ng pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Ala
1:18 karon sa kagahon ang taob naton 1.5 metro ang kadalumon. Kag ang unas magabalos alas 7:23 buwas man sa aga sa takos nga 0.0 metro ang kanabawon. Kag alas 5:55 sini nga po nagtunod siya ring adlaw magabutlak ini siya alas 5:52 buwas sa aga. Sa subong hari kita 24 degrees Celsius o kon 65.2 degrees Fahrenheit. Muna kabugusan sa aton nakatimpos nga gabi. Aksyon, Bryan. Sige. Sir Gan, salamat, Gid. Okay, thank you. Thank you. Una sa balita, una sa aksyon. May balita gyapon kung nakatsang panahon ng paghahambalan kay diri sa aton sa Bacolod, Negros Occidental, kag sa buman sa bugos iyang Western Visayas, no? Kag bugos nga Pilipinas, matawhay mga kaksyon ng aton sini nga palibot. Pero sa mga utod naton nga nagapuyo gihapon sa igad sang baybay sa kilid sang o kanidalom sang Taytay, kilid sang Kasubaan kag Kabakyasan. Alerto lang kita 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Samla size 46 na. Subong adlaw Webes, ari na kita sa Marso 12, 2020. Una sa balita. Una sa aksyon. Naga-monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Bukas na nga aton sini nga Facebook page pagya sa Aksyon Radio Bacolod 684 nga pwede mabatian ang tanan nga news sa Public Affairs Program via Facebook Live na pwede nyo i-click, share, kag likes mga ka-aksyon. Mayaraman kita sa YouTube. Type mo lang dira actionradiobacolod.com.ph. Sa web naton bisita kamuto kay makamonitor man, makabasa pa. Una sa balita. Una sa aksyon. Sa may mga Twitter account na follow lang Aksyon Radio Bacolod Official. Sa mga texters naton kag sa mga viewers naton, kung ano nga aton sila nga issues kag mga balitaan sa mga gabi, itagain nyo lang dira sa opinion plus ang inyo siling greetings sa mga chatters o kung mga viewers na ito chat lang dira sa aton nga live sa Facebook kag sa aton sili naman nga mga texters aring aton nga numero nga pwede nyo gid padalan sa inyong mensahe 0938-225-5017. Aksyon Bryan Morden. Aksyon firing line. Yours truly mga ka-aksyon onboard na Tob-Tob las 9 ang tagna sining gabi. Set back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitaan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ano balang dalag ko nga balita lokal nga hatagan naton sang pagtamod subong iyang gabi. Kung ano nga sinambunot sang COVID-19, way man nagpaulihi, isa iya kapag pangluthang ang nagluntad didto sa syudad sa San Carlos, gintunaan ini sang duha patay, isa pilason. 3 ka mga suspitsado diri padayon pa nga ginapangita sang kapulisan. Isa sa duha nga napatay, drug personality. Una sa balita. Una sa aksyon. Samtang ang truck driver sang 16-wheeler nga nakadalasa sang tricycle sa banwa sang Manapla kahapon sang aga ginhilway na sa custodial facility. Ang tagiya sang truck con company nagahatag naman sang bulig financial if in case ginman nga may ara sang pinasakay sang panumbongon the Manapla PNP preparado sa mga dokumento. Patay green tricycle driver mo matapos siya nga according to sa report nga nakuha naton gikan mismo kay Police Captain Jenic Bermudez, ang hepe sa Manapla PNP, nag-overtake ining truck pagkatapos na alang-alang binungguan niyang tricycle ang ginasundan niya nagkalatabog ning gasakay. Grabe ka-reach sa sitwasyon. Sa iban pang balita mga-aksyon lokal diri sa Bacolod, tulotawhay diri sa sini mga tiniyon ang masako diri amo ang pag-monitor gihapon sang sitwasyon sang pagbinaklanay sang mga sanitizer kon alcohol, face mask dog nagkulukalmang face mask alcohol subong ang ginapangita na naman. And halos diri subong nagakaubusan na bangon ang iban diri nagapamakal sang sobra-sobra pagkatapos ginabaligya nila online kag ginaginansyahan. Way manikaluoy nga mga tawo amo na ning sitwasyon ta subong nga halos tanan ginakakugmata na ining COVID-19 sila makuha pa nila nga magpangginansya kag magpamintaha sa kaangay nila nga tawo. Aksyon firing line.
Basi hindi na nyo mapusla ng pamintaha nyo kung ibalik sa inyo bilang karma pila kadlaw. Imagine mo ng alcohol nga tag 80 pesos. Kung baklon mo sa ulo online, tag 700. Imagine nyo na ha, ginkompra ti subong, ginamonitor inisla sang DTI. Ang pamangkot, ang DTI galibot. Kay kagapon to sa report gani nato nga nabasahan, ang DTI mangayo pa sila gani sang kwan mo, sang bulig sa publiko kag i-report kuno sila ti kamo mano na lang kamuya, mahulat na lang kamo hungitan. Aksyon firing line. Libot-libot man pag time. Kay ti pag may time kamo kay ti may mga groceries to diri nga i-surprise nyo panilag da kung tapilang presyo kasimple lang gid la. Hindi man ni kadako gid ang syudad sa Bacolod ha. Dibla, diri subong nga pinagusto kung nagkatabo ini dito sa National Capital Region. Nga dito karon may pinakadamo sang positive sining COVID-19. Diri sa aton sa probinsya may nagapamintaha po timan kadamo. Ang ibang nga balita makaksyon sa aton sining pagpangalagad subong iyang gabi. Unahon taman karon ang balita gikan Kapitolyo Provincial kay Ariho, assistant sang board member naging na person under monitoring sa COVID-19. Iban pa nga may empleyado sa Kapitolyo gin papauli sang timprano mga kaaksyon. Pero ti wala iya sang wala iya sang lockdown sa Kapitolyo. Wala sang lockdown sa Sinimat Tinion. Ang forehead ganit ko nga thermometer ipagamit sang gobyerno probinsyal sa mga puerto kag airport. Ang biometric attendance system naman niya sa Kapitolyo suspendido man bangod sa COVID-19 mga kaaksyon. Ini nga mga precautionary measures sa ginahimo karon maayo gid nga tikang para sa aton sining safety mga kaaksyon kag seguridad. Sa mga malls diri sa Bacolod subong ang paghambal mag-mention ko kagabi nga ginapatigayon ang thermal scanning for those nga gusto magsulod sa malls mga kaaksyon or sa mga mall naton diri kag ginahatagan pa gani isang alcohol ang ila sini nga mga kamot ang ila sini nga mga palad kag isa-isa ginapalinya subong sang mga gwardiya. Mayo kay kita tanan nagmato-mato na kita, no? Hindi na kita magpahulat pa nga maglala ining sitwasyon kay kung hulaton tang gobyerno, ang gobyerno kung kisa doon di manaton man ma-please mo, may mga basis man sila ti medyo dugay-dugay man sila kung kaysa. Samtang diri sa Bacolod naman niya ang CLMMRH Makaksyon. Gin patuman ang 1 visitor sa kada pasyente bilang precautionary measures batok sa COVID-19. Ining Corazon Locsinbla, Montelebano Memorial Regional Hospital. No? Samtang 3 ka PUIs gin-admit sa medical facility sa Bacolod, syudad may 19 ka persons under monitoring sa sini nga mga tinion. Objective, balance this. Okay, so muna yung mga balita nga isa-isahon tanay karon na. Ipaplastar tanay taran-taran makaksyon kahapon o kon kagabi gin-interview naton una diri si Councilor Cindy Rojas. Ining may koneksyon sa suspension sang graduation rights kag moving up sang tanan nga level sang mga bulutuan diri sa syudad sa Bacolod. So, pampribado man o kon pampubliko, no? Ang mga pampubliko nga bulutuan magatapos ang ila sining pagklase sa March 2020. Diri sa syudad sa Bacolod, kag ang pampubliko naman I understand March 27, no, patapuson nila ang ila sini nga mga examination. Actually ini nga mga sinimana examination week na gid man nimo, no? Diri na ni sa mga nagakuha exam ang aton sa mga kabataan. So tapuson asto sa mga graduation rights, moving up o kon etc. nga mga aktibidad suspendido na diri sa syudad sang Bacolod. May bigro depende gyapon sa situation base kung magkanay-kanay malang masunod nga mga simana ti may mga further advice kita nga ginahulat sini mga kaaksyon. Aksyon firing line. Pangamuyo lang kita gyapon ano kay kabalo ka ang graduation kaisa lang ini gakatabo mo. So kung hindi ka kasaka sa stage ka magbaton sa imo sining diploma, inabalang daw na mismo gid ang half sang imo sining kinabuhi sa kalibutan kay ti ang moment bla, no? Ang moment
This is the moment. This is the moment. Damo na bla. Ganaw, hindi mo na masulit pa. Labi na gid kung graduate ka na sa college, pagkatapos hindi ka kasaka stage, masubo ina. O galing, ti may consideration kita. This time, sa mo sini nga situation, abi, nga may ara sang ginakahadlukan nga COVID-19, nga abi nga piliton, tagid abi for our safety nets, abi, no? Nga piliton, tagid abi kon makabutang man sa aton sa kahangawa. Aksyon firing line. Oo, di bala? Anong isipon ta ang ma-problema kita sining COVID-19 o kung magsaka gi kita sa stage kawag baton sa diploma? Dito sa Metro Manila, mga kaaksyon, dito sa Metro Manila, ang Department of Education, abot na may plano, sila lang nga 1 meter iyang distance sa mga graduates kag sa mga moving up nga mga estudyante. Doon ka uti naman ano? Kung magagalakat ka mo, nagapasok ka mo, nagamarcha ka mo, dapat may distansya ka mo nga tag-isa ka metro sang imo sinay upod man nga man graduate. Daw mo na bla. So, daw ka kuha na, no? Daw ka, inablang daw ka, hindi na amo, bla, no? Daw ka palagpat nga mga isa ka metro, mautihan ginaabla sa kadamuon sa graduates, milyon subong ka mga estudyante ang affected gidman sini mo sining pagpauntat sa graduation mga kaaksyon o graduation rights. Ini ang graduation kay mag-graduate gini sila even nga di sila makasaka stage. Sige, na-plus start na karon sa aton nga pagpangalagad kag tonight mga kaaksyon ginaangan-angan naton ang pagagwa ni Presidente Rodrigo Duterte. Kaya daw may ara siya sang public address subong nga gabi. Ini may connection gihapon sa COVID-19. So monitor gid kamo dira kay hibaluon tani kun anong kaundan sini. Ano balang hulaton tani no? Kay kabalo ka dito sa Metro Manila, sini matinion, may ara na sang pila ka mga additional na naman nga mga nag-positive sining COVID-19 mga kaaksyon. Pakaronan ko na, basta standby ka mo anytime tonight. Kung magsaka na si Presidente Rodrigo Duterte siya sining stage, kung magatubang sa iya sining podium, ma-live kita gilayon kag mamati gig kita kung ano ang public advisory, public address sining COVID-19 sang Presidente sang pungsod Pilipinas. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ariyo, antes kita magpalawod sa mga balita lokal kay tagaan tagid Chimpo ini karon, diri kita anay gamay lang sa mga dalagko nga balita sa national mga kaaksyon. Kabalo ka, bisan ano nang ginumon-gumon sining coronavirus nga ini, pero may mga tao paghihapon iya nga mas masako man sa ila sini mga kriminalidad nga buluhaton. Kay didto iya sa Southern Cebu, ining hinatilan nga lugar sa Southern Cebu makaaksyon, patay ang konsihala nga si Maria Liza Toledo matapos nga ginluthang ini siya sinigid lamang nga adlaw. Ining konsihala makaaksyon involved sa drug trafficking. Daw sila kadlok sa coronavirus ang ila sining business sa pagpamatay padayon man gihapon no ti patay ho. Aksyon firing line. Konsihal mga kaaksyon didto iya sa Southern Cebu sinigid lamang nga adlaw no. Gintingwaan man kun tani sang mga otoridad nga malabot ining mga suspect pero waygid mga kaaksyon. Aksyon firing line. Toto kita sining coronavirus mga kaaksyon, no? Kay sa nambal ko na, we are waiting right now kay Presidente Rodrigo Duterte nga magwa na. Kung ano ang iya sining statement, ano iya sining address, ano iya sining content, karo, etc. Pabati tagirisinyo. Kabalo ka may resolution diri ang Interagency Task Force for the Management of Emergency nga Infectious Disease. Basi amo ning kaundan kung paano ini matapna diri sa pungsod Pilipinas. Initial ko mala nga nakuha diri mo, no? Kay may mga recommendation diri ang Technical Advisory Group
sang pungsod Pilipinas, mga kaksyon. So, check na ito ni karon na. Daw live gini sa tanan nga mga public radio stations, Aksyon Eden, no? Kag sa mga public TV stations, no? So, kita diri, number 1 kita karon nga magpabati gid sa inyo. Okay, may mga OFW, kay may mga Pinoy nga nagapauli karon diri gihapon sa pungsod Pilipinas. May mga places kita kag may mga countries kita nga wala gyapon nalakip ya sa banning or pagban sa pagdungka or pag-abot diri sa aton pungsod Pilipinas. So, pag-abot nila diri according iya sa task force sang gobyerno, ini sila ang i-force quarantine, mga kaksyon, no? I-force puwersahon, no? Dapat gani pag-abot pa lang sa airport, pagdungka pa lang nila, pang pang balabaga na ni. Kagi paagi sa quarantine, do 14 day man lang nimo nga quarantine period, ihatag sa 14 kadlaw. Pila gid bi ka oras iusik mo siri for the security sang kaugalingon mo kag sa pamilya mo kag iban pagin nga tawo. Kaya tingala kita nga may nag-alalabot diri sa aton nga wala kagi balabag sa airport bla. Di bla, no? Nga may-ari di subong sa aton yang duway ni siya ma-quarantine sa airport pa lang, duway na balabagan, tinog pawala kita bla. Ti subong ko, no, diri sa lokal, ginabisuhan na ni siya nga magpahimuyong. Sagi sa kulog yapon kalibot, yan, padayaw, gurong tunto yan. Action firing line. Basi ka monitor, kasubong nga Binoy pahimuyong anay bla, nugay palak. Kay kung maglaptan, karon ka mag-positive ka, anong mabulig mo, may mabulig ka? Pero malonta ni. Kaya ang coronavirus, hindi ini joke-joke, mga kaksyon. Speaking of joke-joke bala, sa social media, subong, kung isa nga ako nga Facebook, do ang application ko na Aksyon Eden, do i-delete ko na lang. Tanan nga jokes ang coronavirus, ara, ginalang-ulango nyo pa ni, nga imagine na, 1,000 na yan nagkalamatay, tapos kita do galawag-lahog patay gyapon. So suliton ta ang mga OFWs, Pinoy nga nag-travel abroad, nga nagpauli diri sa aton, i-force quarantine na sila. Mismo dira paglanding pa lang nila kag pagpanaog sa eroplano, mga kaksyon. So ara karon sa tikang sang gobyerno naton kuno dapat ang pagahimuon gid sini. Sa ibang nga balita, mga kaksyon, may connection gihapon diri kita sa hoarding sa mga alcohol kag sa mga pwede magamit naton to sanitize sa aton siri kaugalingon. Kay suno sa Malacañang pangdakpon tagid ini ang mga nagapasaka o nagapataas kag nagadugang presyo nga pangmatay man nga presyo. Sobra pa sa COVID virus nga ini nga presyo. Sa nambal ko na may ara sang alcohol nga tagpila lang ka ml nga ang presyo niya butang tabi mga 90 to 100 pesos abi. Sus pamaklo na nila. Pagkatapos ibaligya online. Pagkatapos ibaligya tag sobra 300 up to 700 pesos. Dira mapatay ang tao dira sa muna nga presyo. Di kon ikaw abi way ka sang kwarta mo sinong ibakal mo abi. So diri na lang kita. Panghinaw na lang kamo, kay may mga habon man da. Mas bulo barato pa ang Safeguard, Ivory, ano pang iban nga mga habon bla? Ano pang mga habon sumong nga mabakal to sa market, bala nga makabulig, nga makakuha sang germs, kag virus o kon bakterya, abi? Mga habang libre pa, ay ito ba siwa, sumong duway mga ditubod mayo na, no? Do paano ka rin panghinaw? So, pang habon kita magamulan ni kamahal yung alkohol, yung mga habon na lang gigita nga mga habon sini. Hambal sa Malacañang, mga resellers na dira, paghalalong kamo. Kay pangkasuhan, gig kamo ya, pwede kamo magkalapriso. Galing kiti, sa pila na ni katuig, balang ginahimo ni sa mga negosyante na. Tundula pagig kuya kabati nga may ginpang lupot, prisuhan nga mga manugbaligya. Action firing line. Kumbaga, ang gobyerno ta until puro hambal. Wala aksyon, blaw. Pareho sa DTI. Kailinit sa DTI, manugo, pieces pabluyo, yung nga panugid ka mo, i-report nyo kung may amuni, amuna. Di mano ka mo ya?
Gwa ka mo da ka maglibot, trabaho, ginaswelduhan ka mo para mag-monitor sa presyo, iya sang baligya, tapos manugo ka mo sa matawak, nami sa inyo, no? Aksyon firing line. Ang tawo nga nagasweldo sa inyo, pamasuguon sa inyo, do mo maning nami, panggapuson, magkagipangguyuron sa mga public markets, no? Aksyon firing line. Kag sa mga department stores para makita nilang price sa ngaton sa nga manugbaligya man nga mga negosyante subong nga gin pamintahaan man tudo-tudo bangod sining COVID-19. Oh, amo na ni sitwasyon ta pero ang iban do ga binuang pa bla. Okay, tilantawon tani kay ang gobyerno mapasaka kaso. Ang pamangkot san-o kag sino. Una sa balita. Una sa aksyon. Puro man ang tawakal, daway man tiya kita nga nagalibot, gid man kamo kag may ginpanakop. Kaya kung gustohon, sa pagkadamo daho. Action firing line. Kaya kung ako may power lang tao nga sibilyan, nga pangguyuron mo nga pamaligya, da pang sululubra, dugay na pinangguyod Te, karon ko ni-report sa sibilyan. Ang DTI ma-action, how many hours pa? Pagkabuto ti panos na. Action firing line. Ti budlay katama. Anyway, sige. COVID-19 gihapon, no? Tutukan ta gini para ma-inform ang publiko nato na nung gakatabo sa palibot ta sa sining nga mga tiniyon. Halin pa kagabi, break man diri sa Aksyon Radio Bacolod nga si Senador Win Gatchalian nagpaidalom sang self-quarantine mga kaksyon. Self-quarantine man si Senador Nancy Binay. Today, pati si Aksyon ma-self-quarantine man. Pila ka mga miyembro sang kabinete ni Presidente Rodrigo Duterte ma-self-quarantine man. Ini sila nagtambong sa hearing kag pagkatapos may ara sang resource person didto nga positive iya sa COVID-19. Action firing line. Tanan nga mga tinawo manila sila sini mga tagsa-tagsa ka mga opisina ati subong self-quarantine man. In fact, ang Senado subong adlaw naka-lockdown. Action firing line. Pila ka mga offices sang aton sini departamento sang gobyerno, no, kadamo lang disinfect subong adlaw, no? Pinanglimpyuhan, pinang-sanitize, pinatanan-tanan. Kay ti may nagasinulod aming bisan sino na lang mo ti public office ini mo. Ti may takbalo, o isla kabalo nga may ara didto sa may nagasinulod nga base nagadalaman sining bartian nga coronavirus. Action firing line. Si Presidente Rodrigo Duterte nagpaidalom nga na isang pag-test man mo. Pero why siya sa mga sintuma galing kiti sa edad niya 70 sobra na plus nga ti bisan sino na lang ginaistorya niya to make it sure sa iya sinikaw galingon. Wala sa mga sintuma. Si Department of Education Secretary nga si Leonor Briones mga kaksyon, amuman, mapatest man siya para sigurado Action firing line. Si Davao City Sara Duterte amuman, kag sinabutas Mayor Toby Chanco, mapatest man para masiguradong ila sinikaw galingon kaya mo na hambal tagani bisan sino na lang ni ang ila ginaatubang mga kaksyon. Action firing line. So, may pila pa ka mga opisyalis ng gobyerno nga mapa-check sang ila sinikaw galingon, no? Mapa-check why man sila ginahilanat. Sa Manila subong ipatuman ang 4-day work week mga kaksyon. Meaning, ang kinaanda ng usual nga trabaho is 6 kadlaw dito sa Metro Manila. Most likely sa mga pang-pribado nga trabaho. Subong, ipatuman ang 4 kadlaw. Action firing line. Mayo kay ngaton gobyerno nagahimo gid sang tikang mga kaksyon para matrace tanan-tanan ang saray sino nga batsyag. Kung naga-monitor gid subong mga tao nga may travel history kamo, batsyag nyo, dolain matsyag nyo, di na magduduha, lakat na kamo sa ospital. Action firing line. Kaya para masigurado. Sini gina mga hapon, nagdugang naman sang duha. Ang total subong 52 na ang confirm nga positive sining COVID-19. Action firing line. 52. Kahapon to 33, nadungagan sang 16, nag-49. Nadungagan pagid isa, sining nga pinaka sining aga, 50, sining hapon duha, 52 na.
Sa Mindanao, may ara na to isa. Pag-intindi ko, isa. No? Correct me if I'm wrong. Isa man diri sa Visayas, and that, amo ni ang konsihal sang Tayasan. Nga isa ka senior citizen naman gani, no? Sa Tayasan City, Negros Oriental, nga nag-positive sa COVID-19. Ini siya may travel history last week, mga kaksyon, dito iya sa Green Hills, sa Pasay. Kaya may ara sang eleksyon, sang PCL. Pero wala man to madayon ang eleksyon kaya may nakaproblema to. So, mga ton sila nga mga konsihales diri sa Bacolod, Aksyon Eden, dito man ni sila, no? O galing, ining taga-Tayasan, Negros Oriental, may ara na siya sang problem. Sa iya sinikto galingon kay ang isaya ka kidney sini transplant na gali. Bag-o na hindi na niya iya original nga kidney kundi gintanom na ni sa iya. So karon, according dito sa ila sining pag-check, medyo ako doon iba ko maghambal so siyempre basado critical, no? Ang iya sining sitwasyon. Pangkaliying word na is 50-50. Daw mo na bla, no? Bangod sa ginabatsyag niya. Pero we are praying gihapon nga makarecover ni siya. Kaya ang coronavirus disease, mga kaksyon, tanan way kalamatay, ha? Kaya sa 18,118 nga na-confirm nga may coronavirus, mga 70% direction Eden discharge sa man gani mo. Around the globe, around the world na, 70% naka-recover ni sila, no? Now, balikan ko ni karon sa Dumaguete, kay i-replay ko ni karon ang tingog sa ila sa nga press conference kay na. Kay pabati tanong sa inyo. Why? Ang Dumaguete 6 hours away from us lang, diri sa Bacolod, kalapit-lapit. So, kung travel ang paghambalan, may ara kita sa transportation like mga buses naton nga nagabiyahe Bacolod to Dumaguete kag nagalabay man San Carlos, Giholngan, mga Tayasa na eh. So may mga pasahero dira. Sa daysin o ayhan ang natubang na ni konsihal. Amo nang pamangkot dira, mga kaksyon. Pero dali gid lang. Kay maki-update lang ako sa kadamuon na sang patay, no? Sa bugos nga kalibutan, today, nga update, mga kaksyon. According diri, ang nagkalamatay naglabot na sa 4,607, mga kaksyon. Nag-umpisa ining COVID-19 sa ang kasagsagan to daw Disyembre 31, 2019. So March 11 subong or 12. So mga 2 months and 12 days na or 13 days. Ang patay 4,067. Ining 4,067 sa 118 na ini kapungsod. Ang confirmed cases diri mga kaksyon, 124,519. Grabe, no? Ang confirmed cases diri. Ang may pinakadamo nga patay sa gihapon, nagapanguna of course, hindi na niya malagas, kabay pang hindi gid paglagson. Dito sa Wuhan, Hubei Province, sang pungsod China, nga damo-damo gid sa ila. Sobra 3,000 dito sa ila, mga kaksyon. Confirmed cases lang ti ang China nagapanguna man 80,000. Ang Italy may 12,000. Sobra. Ang Iran may 9,000. Ang Korea may 7,800 masobra. Ang France may 2,200 sobra. Spain naman 2001. Kaglipay kita kay diri sa aton 52, no? 52 gid lamang ang pungsod Pilipinas.
Pero may ara pag-iniban sa mga Jamaica to, isa lang ila confirm to. Mongolia, isa. Ukraine, isa. May mga jutay pag di mga layo-layo naging man sila mo. Ato na nila sa parts ang iban nga continent, Aksyon Eden, di ba? So malayo-layo naging man sila. So kita, part diri sa Asia, so mas dasig kag madamo ang sulod sa mga tao, mga kaksyon. Action firing line. Okay, gindeklara ini sang World Health Organization kay na nga pandemic na ang COVID-19. Magambal kita sina nga word mag-action, meaning halos malikop-likop ni ang bugos nga kalibutan sining nasambit nga balatian. Action firing line. Kay una-una outbreak ang tawag sina mo. Ikaduha, ano ikaduha gani? Basta tatlo na mo. Nalipat na ko. Outbreak ang una. Ikaduha, basta mo na, ikatatlo, mo ning pandemic na ginatawag around the world, globe action around the world. So, sulito na ton ang patay nagadamo. Pero ang akon lang nasunaran sa pungsod China makaksyon sa ligad to nga mga sinima na aksyon eden ang nagakapatay kadadlaw ini magsobra ini magnubo sa isa kagatos mo, no? Ma-remember nyo? Kadadlaw di magnubo sa isa kagatos ang patay nagligad nga simana. Pero sini nga mga simana na sunaran ko ang patay sa China duara na lang sa tagsobra 20 20, 30 naguluhulpa nagin man sila dito. O galing nag-spread out lang dito sa Italy nga nag-totally lockdown sa sinimat tiniyon. So kabay pa nga maamat-amat ni dula ining coronavirus kag tama na niya. Lord, nagapangabay kami sa imo sining tagipusoon kag kwan, imo sining power nga dulaon kag tapnaon na ining coronavirus. Kon ini man-made ginman o kon natural nga natabo diri sa kalibutan, kabay pa nga madula na ining nasambit iya nga coronavirus. Action firing line. Kaduludla iniya nga klase sang balatian mga kaksyon, no? Kaduludla, no? Hindi na ta dapat pa mag joke pa sini. Action firing line. Going back here mga kaksyon sa island, Negros Island, kinambal naton sa Tayasan, may isa ka konsihal nga na-confirm gid nga may ara siya sang COVID-19. But prior sa ning COVID-19, nakalagaw siya dito sa Pasay, no? Sa PCL. And then may balatian na siya may ara na siya sang kidney problem, kay transplant gani mo, da? So, karon gina-check pagid siya kag ginabantayan gid tudo. This afternoon, nagwa ang report sa Dumaguete niya nga ang 43 ka mga nurses sa duha ka hospital ginpaidalo man subong sa quarantine. Action firing line. Sa Dumaguete niya, Oriental Negros, 43 taran ka mga personnel sa duha ka hospital, nurses man o kon pang iban dira medtech abe, na ginpaidalom sa quarantine because nga ini sila yara sa vicinity mismo nga ginaamuma ining si konsihal. Action firing line. For the safety measures mga kaksyon, ining 43 wala gin-allow nga papulion sa ila sini tagsa-tagsa ka mga puloyan. Kag subong stay at the hospital sila for monitoring, observation, or investigation. Action firing line. Kay ginapagbasa ko, pagtanaw ko bula nga daw ang pinaka-headline Aksyon Eden, doon di ko mag-gets dayon. Nagkubak-kubang dughan ko, ni 43 ka mga nurses nag-positive sa COVID. Action firing line. Gali kay sila ini ang iyara sa area sa pagsulod ni konsihala. So, daw ka-normal ini ang ginahimo para hindi na sila makasalamuha pa sa iban nga mga tao, amo na nga quarantine sila dayon. Maybe siguro ini 14 man kadlaw nga matiner sila dira sa ospital, sige lang,
ang importante nga ini sila makaksyon, masigurado ang ila sini kaugalingon. Action firing line. Pamati ko lang sa inyo ang press conference kaina dito iya sa Dumaguete makaksyon, no? Sa ila sini nga mga opisyalis dito, no? Sa palayag sa publiko, ago at least may ideya man kita diri sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental. Sa mambal ko na nga ang Dumaguete tuman kalapit diri sa aton. Dali kay try ko lang pabati sa inyo. No, ang press conference sa ina sang aga dito ya sa Dumaguete. Gid lang plaster ko lang. Okay. Bati on man tada. Waay. Dali gid lang mga kaaksyon ha. Okay, diri na lang ko maagi sa piyak nga side. Kido kalayo, no? Not all those with the carriers of virus will naturally die. Okay? And also it's a fact that I am not downplaying this, but it's also a fact that the usual thing that we know on taking it that comes to us every year. Dalagi lang do kapigado siya, no? Pasensya gid mga kaaksyon ha. Iagi ko dibi sa piyak nga side abio. Kay ginatingwaan ginaton nga mabatian naton ini ang press conference kay na. And ang suspicion nila, he may have come to pay bills where that another victim is a Muslim, devout Muslim person na bisimpa dito sa... Okay, medyo malabo gid sa akon pero okay lang Basta ang ginpanghambal diri maka-aksyon may ano mangyapon may relasyon sa akon sini gin mention sa inyo. Suliton ko isa confirm diri sa Visayas amo na ang sa Dumaguete kag 43 ka mga nurses kag iban pang iban diri medtech guro nila nga hospital personnel sa duha ka hospitals ito sa Dumaguete ang quarantine man sa siring nga mga tinyan. Action firing line. Timay man kay napaidiyahan gyapon no napangitaan sang tikang sang gobyerno dira sa Negros Oriental nga hindi na makalapta pa kon magpositive man sila palayo lang mga kaaksyon. Action firing line. Diri sa aton sa Bacolod kahapon sa nambal ko na may mando na, may executive order na gaginpagwa si Mayor Bing Leonardia angot sining suspension sang graduation rights kag moving up, no? Diri sa aton sa syudad sang Bacolod. So kay namin nabasahan ko to sa Facebook. Do kasala gibla sang ginbutang Aksyon Eden. Kay nabutang to nga nagpagwa sang executive order si Mayor Bing suspendihon ang graduation kag ang early nga closing sang klase. Di pating early closing isuspend mo kundi why nakaron sang early closing, you know? Basi mas connection Eden pabasa ko bla sa imo karon. Kiti magsinala amo na bla no sa social media. Careful kay kita magbutang da kay kanamo dan sang gabasa ti maglibog na karon ulo nila. Try na to nabi ang Department of Education sa Negros Occidental. Pero actually then try siya mangkot yun ang coverage niya. Si Sir Ian Ernais, no? Ang spokesperson sang DepEd. I-check lang natin kung ano ang coverage niya kay kabalo kita diri sa Negros Occidental damo sang division, no? Damo sang schools division diri sa Negros Occidental. Bangod sa Kalaparon bla, no? Kay kagabi kadamo sa nabaton ta nga mga pamangkot nga nagapangamusta man sila, no? Kung kumustang ilang babanwa, syudad, kung may ara man sang suspension na sa graduation rights kag sa man moving up kang iban gani excited na actually ang iba nakabayad na sa ila sini graduation, ang iba nakabakal na sa mga bayo nila nga bag-o kay masaka ang anak sa stage si Nonoy kag si Inday
So si tatay nakabaligya na gani isang ginsagod-sagod nga mga baktin kag baboy kay ibakal sang bag-o nga dilargo kag polo. Aksyon firing line. Oo, kag sinanay ti may sandals na nga bag-o, may bag-o naman nga bayo kay ti nagapreparar. Sa karon di pa madayon ang graduation. Aksyon firing line. Hindi lang ko disappoint na kay ining ginahimo karon sa mga opisyalis naton para ni sa kayuhan naton tanan-tanan. Alang-alang si Aksyon Eden pa. Okay, sige. Karonan ta lang basi makontak mo lang isulod ta lang karon kay para mapabalo taman diri Negros Occidental. Last City 22 Aksyon Radio Philippine Standard Time una nga bolyada sa aton nga pagpangalaga dulogin naton sa Mighty C kag Xanton Plus Herbal Capsule. Ini pampabakod sa aton nga immune system kag ang Mighty C amo ni siya makabulig makaksyon sa imo sining nagakarap-karap nga pananawan. Ang Xanton Plus Herbal Capsule basi nagabukol-bukol dagal batsyag lawas mo mag Xanton Plus Herbal Capsule. Mighty C kag Xanton Plus Herbal Capsule maayo gidi upuron. Aksyon firing line. Pagbalik naton dugidugay, i-check naton una sa Aksyon Marlon Hinovia gikan Kapitolyo Provincial kiti may ara sang gindala sa ospital kay na dira sa Kapitolyo mismo halin. Tianong ano gibilang halinan sini. Karona sa aton sini pagpangalaga. Objective, balanced discussion, fearless comment. Aksyon firing line. Ang balitang This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19. In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs,
to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Agapasang banwa, mabugnaw na hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian, namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Pagkolon yun kag negrosanon, inyong pamatian.
istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod niya prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsag ano nga kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Bryan Morden. Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 7:34, pabalik sa aton sini nga pagpangalagad. Anti sa report with Aksyon Marlon Hinobia, may gabi lang kay Ernesto Rigacho, naga-monitor subong Heaven. Alex Amarila Hilongo Jr. Naga-paksyon siya diriyo sa nakakita sang wallet ni Eric Santillana. Ang contact number 0930-27-35894. Sige, tadi kompletong detalye na para magkwantakin. Valencia Kenneth Araman, Orlando Sibiliano, may gabi, Aksyon Radio, kag sa tanan nga mga taga-aksyon. Always lang kuno sila monitor, Zone 4 Binalbangan. Si Prince Rory Hiro. Okay, salamat. Elizabeth Malaka Gamala, Jimenez Jonald, naga-monitor man sa Isabela, Ronquillo Simeon, no? Good evening, Bryan. Ari kami, naga-monitor na kay Madam Nene Eva Harovilla. Fiancé niya ko na, OFW from Riyadh. Kag happy birthday, late happy birthday lang ko nga kay very supportive ko no, Sister Manay Ramonita Ronquillo. March 11, nagligad. Si Tata Charmel Araman Tingting, Stephanie Manang Bika Diaz Sarona, Alan Roy Minchi Sarona, si Manong Abel Manang Tanduay Sabio, Purok Santan, Barangay Abunan. Sige, salamat. Okay, iban pa karonan ko karona, no? Sa aton sa nga pagpangalagad mga kaksyon. La 7:36. This time yung Aksyon Marlon Hinobia. Kay kabalo ka, may ara sang staff dira sa Kapitolyo Provincial nga gindala kay nadiri sa May Corazon, Locsin, Monterribano Memorial Regional Hospital. Kagano pa nga mga precautions karon nga ginahimo na sa Kapitolyo Provincial mga kaksyon. Capital Reports. Aksyon Mar, may gabi. Aksyon na Bryan again, sentro sang istorya kay na sa Kapitolyo Provincial. Ang una ginakuno-kunong PUM, person under monitoring sa COVID-19. Tubtob nga sang nag palayag si Governor Bong Lacson sa press conference kaina
na kumpirma ka man nagsumbray nga may PUM gidman. Nga isa ka empleyada posiringon babaye, technical assistant, TA nga ginatawag sa nga mga provincial board member. Mga provincial board members may mga assistants ina sila. So technical assistant or assistants ang tawag sila sa ila. Now naglain papatyag sang sining TA nga di. Nakaupod ni si Aksyon na Bray sa pagtelelipon dato sa mga konsihal sa Pasay City bla. Philippine Councilors League. Kundi may election to yung patigayon, nanong issue pa ganito kay daw nag-failure of election to. Ito madayon. Madayon kasi may mga issue, may mga reklamo. So nabuda mo agsumbray, mga konsihal tanan sa Bogos ng Pilipinas sa talalambong to mo. So nagpuli dari sa Negros, naglipas pa ang pilakadlaw. Kayo na, naglain matyag yan eh. No, naglain yung matyag ya sa saning technical assistant. So, pinakamalapit ng hospital, doon niya Corazon Locsin, Montelebano Memorial, Regional Hospital. So, dito sa kaina, nagpakwa sang swab specimen, nga ginatawag. Sample nga kwaon sa lawas niya, ipadala sa RITM para ipadalom sa eksaminasyon. So tumarak sunbray sang interest ang provincial government sa Negros Occidental. Bangod nga ang nagpositibo sa COVID-19 sa Negros Oriental, konsihal mo. Halin man sa PCL. Halin man sa PCL at tambong to. So mo ning ginhatagan ni Insigida sa pagtamod sa provincial government pagi sa kay Governor Bong Lacson. Pero ginaklaro ni Governor Lacson Bray nga hindi ni makatuga sang tuman nga kahangawa. Why sa dapat diri kabalakan bagod nga PUM ini. Kag ang ginabatsyag is flu-like symptoms lamang. Kag gapati ang gobernador nga base kon normal lang ang ginabatsyag ya. Sa lakat sang panahon. Sa tiyempo. So marag grabe init kay na mo. Kon haling ka daan sa initan, Aksyon Mar, tapos sulod ka bla sa aircon, malain ka man yung matsyag mang sitwasyon sang lawas, mula galiwat, ka man Aksyon Mar mo. Ika-14 Aksyon Bray kaadlaw na subong. Since nga naghalin sila dito sa pagtalilipon sa Pasay, Manila, kay Feb 27 to mo. Yes. Feb 27 to, tisip-isipon naton, managsulod na sa 14 days, o lapaw na gani 14 days. Kaghambal ni Governor Lacson Aksyon Bray, ining councilor ganopdan niya, ayaw man niya, why sige na batsyag subong? Diba nakalagaw ni siya balang si Councilor BC Abe, siya yan nagtuyok-tuyok man ginagmay sa PCL Vinio, kag kung anong sinuna sugata, ito bi, ano? So, ginpadala nagsumbray sa RITM, sa laban-laban, hindi galing pat o nagsumbray ang resulta bala sa RITM kung saan ugid. Kay bangod, hindi malang guro ang muning specimen ang ipadala sa RITM, kundi damo, guro. Pero ilo lang. Iloilo, region. So, diri sa aton, may 23 kita mo, no? From Bacolod. So, may ka-24 siya, Abi. Yes, pero may ara pa na sa sang confirmatory test sa Manila na nayak sumbray. Yes. So, mahulat-hulat mga isa, dua o tatlo, guro kadlaw, apat kadlaw, labig na na. Pero anong status sa subong maghambal ka PUM, ginamonitor siya, gipapuli siya? Or? Ginpapuli lang sumbray. Pagkatapos ka nakuha specimen sa iya, swab specimen, ginpapuli na siya. Kaya kung tinira sa sumbray kagiyat ben sa hospital, PUI na napanawag sa iya, patient under investigation na siya. Yes. So kung mo PUM, puli sa balay dito, palaw pahuway. Nanong matabo kay sang nagpuli na sumbray, ining technical assistant ni, damo sa sumbray sa nakaistorya dara sa Kapitolyo. May regular session pa nagligad mo. Sang kahapon, may araman. Martes. May regular session pa. May pareho niya nga mga technical assistants na istorya niya. Kag baga, official man sa Kapitolyo nagka-istorya niya. Anong matabo sa mga pareho yaman nga mga technical assistants? Si Vice Governor Jeffrey Ferrer, subong hapon na sobray ng ayo sa siyang suggestion sa doktor. No, kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang. Anong ni Mayo, Dok? Ano ni Mayo dari? Nag-suggest si Tumimbang para safe, papulion temprano. Subong adlaw. Yes, subong hapon na sunbray, ginpapuli ni temprano pa ang mga pareho niya, mga technical assistants, pati na sumbray ang mga staff sa Vice Governors
office. So ay kay na-action Bray sang tao, dara lang niya sa opisina sang provincial board member kaya na sa babaw mo. Babaw na sa dalawang may opisina na to sa dalawang. Daw ano sa basement bla. Lain na to ya. Opisina na to yung action Bray sa idalom naman sang SP Secretary. Kaya attorney SP Secretary attorney Ascalon. Why to ya sila gipapuli? Kung ipapuli lang sa babaw di ng mga technical assistants nga laban-laban ang mo to na istorya silang PUM nga di. Ting upo dyan sa sinang office, Aksyon Mar, why man niya maging batsyag, no? Why? So, pero i-self-quarantine sila mismo, ano sitwasyon? Ano, may mga home Why quarantine? Action Bray? Again, paklaro ko na sa ato sa interview kay Vice Governor Ferrer. Siling ni Vice, sila nga hindi. Gin papuli lang sila, papahuway lang sa ilabalay. Okay. Amala na. So, maybe siguro, kung nag-monitor to mga upo dyan mismo sa opisina, kung may kamo mismo mag-self-quarantine na lang kamo da guro anay sa inyo balay, no? Boss guro, pwede mas la guro ka-live one day, abi Friday man boss, ano? Ang hambal ni Vice Governor Ferrer silang i-consider na lang kay Boss Biyernes, last day man, dason Sabado, Domingo, lang ko yun na lang. Pwede sila magkabalik Lunes na lang. Ati, mayo gina tika. Lunes na lang, timing ang sumbrahin nga basi. Kung Lunes, magawa man na resulta sa examination, sa specimen, silang PUM. Kag isa pa basi, way naman to sa ilanat, karon sa gabi, no? Magkakuan gid si madam, kung sino ka man ma'am, inform mo gid si Vice, kag si boss mo da sa office mo, nga goods ka na, wala nga sitwasyon. Oo. Kag magabasi ang sumbrahin si Vice Governor Ferrer sa desisyon, kag sa suggestion ni Dr. Tumimbang. Yes, dapat gid. Kay Dr. si Tumimbang mo, dira na sa magabase sa insideng mangin, order o kondisyon sa ulihi. Yari si Vice Governor Jeffrey Ferrer. So, ang advice nga si under observation sa para for sure ko ana lang sa sang test. Sabi sa ina, bago na lang si kumo kay ara sa SP na yon diri sa mga board members na nag-office ara da sila. So, for the meantime, sabi papulion kan lang anay and then we will wait for ang result nila kay si sanitize ta kuning kaso manggid. Daw wala makugawuri kay inang history ya. PCL damo man to nagtinad. And then it so happen lang nga may natabo dito sa Oriental, halin man sa PCL. Si ako naglakat man to, tanan, mga board, si Board Bryan, aragi na siya, kaya siya gani hitugatin na. Huwag man siya ang iyang health siya sugong do, huwag man siya maginabatsyat. So, maybe kabay pa nga do trangkaso lang ni una no regular, kasi tanawon naman ang claim, magani sugong, grabing init, bigay-bigay, maulan. So, I hope na sabay pa nga hindi siya affected na contaminate wala siguro. Time total Friday man po as the way makita mahulat usang advice ni Tumimbang pero for the meantime abi siling ko do pwede nga talang anay pawayon nga wala lang anay sa office pero dito lang yan. It's Governor Jeffrey Ferrer. Angot sa Action Mar, naligid lang. Kundi papahuwayon sa Langkoy hasta Monday. Ang sila lang sa babaw lang ha, Guro? Ang sa dahol... Ang sa dalom niya, sige. Trabaho nila, boss. Kay basing iba nag-monitor, basin mag-duty, labos sa klaruhon ta. Ang sa babaw lang sa office mismo, sang ang panlalawigan. Yes, may mga cubicle na da. Yes. Gagmay na da, mga opisina sa nga board members. Kag, ang sa Vice Governor's Office, staff ni Vice Gov. Lakip man to Aksyon Bray. So kung may makatugay man dara Aksyon Bray, mayara sa mga mag-accommodate man sa ila, kag magahatag sang giya kung din sila pwede magakanto. Yes. Dito sa dalom, may ato to Aksyon Bray nga duty. Yes. Amo na klarohon ta kay basing ibantob lang way madalahig sining lang ko yun hasta Lunes ang ilang kwan basi mag-intra man buwas budlay na kag mag-absent sila. Now, sa iluan ta naman nagsumbray ang thermometer nga ginatawag. Sa press conference kay na, sa background, sa picture, sa video, samtang nagapalayag si Governor Bong Lacson, makit-an sa tubang niya, matungtong sa babong lamisa, ang isip ko ginagsumbray mga 20 ka karton sang forehead thermometer. Silingon pang forehead lang sa, pang agtang lang sa. Amo nang daw ginatiro-tiro? Yes, ginatiro-tiro. Aksyon na Bray. Sa isa ka private hospital, daw ka 20, garo ko matiruhan. Sa agtang kay Portigin man, aksyon kay stricto mo. Sa hospital. Bisan 5 minutes pa lang nga nakagwa,
ka, Aha. balaan nila nga dira ka man lang kapila ka nakuhaan, kuhaan gid ka kada sulod mo. Do ka normal, do ka stricto lang gid para sigurado Aksyon Yes. Mar, no? Kaya pamangkot ka sobray nakakadto ka sa iban nga pungsod. Tanan-tanan sabat way gid. Aha. Di mayo man Oo, ting iban siguro kung nakakadto yung mga sombray hambal na lang away kay kon maghambal sa nga hala ko sa China automatic quarantine ka. Pag automatic pahigad ka na wait ka da basi magsala gani ang taga uyat sang scanner na nga dali lang dira ka lang astay ngita tanay kwarto din kadapit man. So gamay lang ni sa Aksyon Bray, forehead thermometer. 180 di ka karton. Ang gin bakal sang provincial government. Ang una pa lang Aksyon Bray nga batch nagabot mga 80. 80 bilog ni. Ipanagtag ni ipagamit sa mga personnel assign sa airport kag sa puerto. No? Ang airport na Tonderiti, Bacolod, Silay International Airport sa Barangay Bagtek, Silay City. Pero may ara na sila guro ilada. Airport mo. Yes, may Aksyon Bray pero dugangan pa gid. Dugangan pa gid para at least di yawan hulat na mga pasahero. Kung sa bagay. Linya. Puerto, duwa lang gid nga landry ni Governor Lacson, ang puerto sa San Carlos City. Ang puerto sa Escalante City. Ate kay Bacolod diya, ka Bacolod diya mo. May ayo gani si Governor Lacson sa mga opisyal sa Bacolod. Sila nga gaayo ko sa inyo nga kumo inyo jurisdiction. Ang puerto sa Bacolod, Bredco, Reclamation, Banago. Pwede nga bakal man kamo. Bakal man kamo for thermometer. Bakal si Vice ng Liga nagbakal na mo no pinaragtag gina sa dinto. Yes. Pero I don't know kung sa may bread ko da sa Banago nakapangatag siya. Oho. Pero hambal ni Gov Lacson kung way paginman kung kulang sa Bacolod City. Hambal lang mo sa provincial government. Ay bula man. Damo korta ba hulod. 180 damo man. Tiyo 80 na damo na nay. 180 ng Aksyon Bray. Nga nag-abot ang presyo ti wala lang gid mention pero kabahin ni nagsumbray sa damlag lang gin alok gin pain nga 34 sobra milyones pesos nga pondo para sa kampanya tikang ginapatayon sa gobyerno provincial batok sa ding COVID-19. Pila na Aksyon Mar mahal? Why ginama-mention ni Governor Lacson pero kuha na isa ning digital inisa paglagting mo na mabalaan mo ni Aksyon Bray ang temperatura sa tao. 2 segundos lang ganito. Segundos lang. Oo. Pag tuon mo na 1, 2, 3 bang kitaon na yun ang yung result. May result sige na lang tawon na sang kakuan Tani maamo na lang na taning RITM no. Tiruhon na balaan ang result kung positive ka kung hindi no. Way pa sang amo na guro gadget no. Dasigay. Dasigay blaya. Oo. Total may confirmatory test man no. Pero tema ning scanner nimo kay nag-laptop ni sa social media. May mga ngalan yang result. Pagtiro mo na ang baye to bla. May nakasulat yung lain ang nakbutang hindi number ya. Binastos iya. Ay, sus kong Pinoy. Anyway, sige. Go ahead, Aksyon Mar. Forehead thermometer, yari si Governor Bong Lacson. These are the forehead thermometer that the provincial government ordered. This is a partial release, and we will put this to use in our airport and seaport. No? Seaport would be San Carlos and Escalante. A question, what about Bredco? I'm calling on Bacolod City Government to please handle Bredco and Banago because that is still falls under the jurisdiction of Bacolod. But in the meantime, if they're not ready, then we can put people in Bredco and Banago. We have already contacted the bus company. And they are willing to, of course, they're willing to cooperate. I think they will join us in a meeting tomorrow. Then we will know what are the measures that they are taking. Aksyon Mar. Governor Bong Lacson. Silwanta, halin sa forehead thermometer, kadto ta sa biometric. Kung ang voters registration may biometrics, may biometric man sa bahin sang attendance sa mga empleyado sa gobyerno. No? Tudlo. Oo. Oo. Kamalangko.
Kuno da. Time in, time out, tudlo. No? Ang Kapitolyo, amo na nang ginagamit nila. Biometric Attendance System. Part gyapon sang precautionary measure kay naging takpan yung biometric ni. Why anay biometric? Kundi balik sa mano-mano nga log-in, log-out, sulat-sulat sa logbook sang security guard. At least na kuan sila throwback abi, no? Ang ginahimo na sa una, balik anay subong. Balik anay. Oo. Gin paagi ini sa sulat nga gindihon sang Security and Safety Division Head nga si Renelo last year. Address kay na sa Governor Bong Lacson. Why na sa Davao mo hambal ni Gov? Okay gina, temporaryo lang na. No? Parang part mo na kay halos tanang sobrang nga hulag sa tao sa mga apektado. Yes. Hindi ta na paghulaton pa nga maglapta ini lipay gini nga diri sa ato nya daw way gid kita action march so di na ta maghulat pa, no? Yes. Taran-taran na sombray ni opisina nga napaidalom sa gobyerno provincial. Mga district hospital ari ni. So why aneg hindi anay magamit ni. Pila ka mga empleyado ang cover sa ni sobra 3,000. 3,000 ka empleyado akson. Pero why man niya nahambal kon until when in action bar, no, nga magsulat-sulat sila? Why pamabalaan ti depende ang sombray kung magaganhagan ang COVID-19 balik Manila ni. Depende sa sitwasyon, no? Yes, kay na damo naggayuhom. Daw damo ang naripay. Pero may in-charge na dapat. May in-charge. Si in-charge? Hindi ba sila gyapon ka palagak sombra ka may log-in, log-out man? Si in-charge dapat hindi mag-close friend sa mga nagasulat-sulat. Kasi text-text lang bla. Oo. Good line na mo. May perma man eh. May perma na. Pag-abot, permahan lang eh. May perma na. Hindi. Ang ato na wala na. Pero di ta pag-ipamintahaan nga mo sa nga ginahimo subong kay para ni sa aton tanan. Yes. Hindi ba lang sombray dire goro sa Negros Occidental? Damo ni nga probinsya nagpatagayon man sa amos ni. Kita gani. Iban nga pungsod may ari man ni. Yes. Biometric niyo kin kakasanay ini temporary. Dula anay. Balikan ta si Governor Bong Lacson. Yeah, temporarily lang. The earlier we restore back to the biometric, it's better. There was a reason why nag-biometrics ta. We don't want to go back to the old practice. Okay lang na. Temporary lang. You know, we may be making mistakes no in our decisions, pero it's better to be on the safe side. Amo nagsunbray ang dugang preparasyon sa nga provincial government buwas nga adlaw. May dugang pa gini. Gadugang na sobrang gadugang. Ang ila sa nga preparation. Kay boss Gadlaw, may pagtalilipon pero hindi adamo. Okay. pero mga bisita action mar welcome lang gyapon niya sa Kapitolyo. Yes. Pero may mga precautions gro, may mga prevention nga ginahimo. Antes magsulod ng sombray ang security guard may ganuyatan nga sanitizer. Okay. Hand sanitizer. Siyempre nahimo gani sa mga malls na di kita pa nga gobyerno. Pagsulod alcohol ka, sanitize, kamot mo, pagwa mo man, sanitize man. Nati, mayo gid na, no? At least lipay kitang gobyerno, tawag katulog sini. Yes. Si board member Tinto Bascon, nga, permi kay nasa, permi sa Capitol, na nagtag isang libre kay Inaak sombray nga face mask. Wow! Ti mayo, no? Kiti permida siya mo, no? Oo. Na nagtag sa kakarton, nagsunobra kay naging hatagay. Oo. Yung kumpray sa mga nagasulod. Sa mga nagasulod. Ti ang face mask, amo ning ang daw inang dako na ano ning green kag white na nagsumar? Yes, daw light green to kay na. Light green. Ati amo na 8 hours man ang use mo sina mo. 8 hours. Dapat i-dispose mo gina sa dayon, di pwede sulito na. Yes. Kay na ginatag sa kon las 11. Te. 8 hours sa sombray tapos na. Pero nagamit mo. Nagamit ko 2 hours lang. 2 hours lang. Okay. Budlay maginaway. Pero pareho sa imo action mar kag sa akon nga may ano tawag sa niyo, burangos. Hindi gali magsalir gali na. Ay na. Oo, way gyapon pulos kay malusot gyapon gali na sa mga kwanta diyo sa burangos ta diyo. Ay na. Oo. Ang face mask. Suno sa otoridad, sa eksperto. Ay gali. Ting iban to nga damol burangos pinangkakas gito nila labi na sa Manila. Nga imo na tanang ilangan daw asset abe do kwansang kagalingaw nila. Tiya mo na nagurong time nga makita ta si James Harden nga mang kakasang burangos kay si Tuna. Ang Utah Jazz nga player to nagpositibo sa COVID-19. Positive man to, no? Oo. Si ang artista man to
Positive man. Tom Hanks. Oo, kang Asawa asawa ya. Hmm. Oo. Ti ang sa hinibra na nga may dosi James Harden, mangwan man na sa ino, mangkuha man sa lagi Si Pringle ni. Si Pringle, di ba? Stanley Pringle. Dumul-damo lang iyang burangos. Oo. Muti sigurado ko kakaso niya gina. Kaya useless gila magamit na sina. O tod pa sa ato nga mga listeners, magamit ka mo sang face mask nga ini. Kag daw ka damon man lang imo sining ining burangos. Wala gyapon pulos Wala election pulos. Mars. Wala pulos. Ay. Sabi ko amo na, hindi pagali amo. Feb 25 na yun. Oh. Sige. Amo ning nga balita sa Kapitolyo Probinsya sa nasalin tanabuas ag alas 9 ang schedule. Social hall sa Kapitolyo sinapol pamunuan ni Governor Bong Lacson angot sa gihapon sa COVID-19. Una sa balita una sa Aksyon na Marlon Hidobaya sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Aksyon Mar, balita gikan Kapitolyo Provincial. At least may ideya na kita nga PUM ining staff sa isa ka board member diri sa Kapitolyo Provincial mga ka-aksyon na person under monitoring. So mag PUM ka, ara ka na sa imo sining nga puluyan, gina-monitor ka lang. Suliton ko may i-differentiate tabla. Ang PUI, matawag na siya nga person or persons. Depende sa kadamuon. Persons under investigation. Mag-PUI ka, dapat ara ka sa hospital, gina-isolate ka na. Pero kung PUM ka, person or persons under monitoring, ara ka na sa inyo sininga puloy-an. No? Hindi ka, sagi ka, libot anay. Kaya gina-monitor ka sa sulod sang pila ka days daw 14-day ini nga monitoring dira sa imo. Kag sure kung mahilanat o kung wala padayon o kung hindi ang imo sini ginabatyan. Action firing line. That's why nga nagaayo kita sining isa ka PUM diri sa Bacolod nga sa ko panglugayawon niya, no? Ginamonitor siya siya balay, ang obra niya ga shopping sa Action firing line. Oh. Basta nagpahimuyong naman siguro kay gaugtas wala si mo si Vice Mayor Elcid Familiaran, hindi ka naman nalahig kay basi mag-positive ka bala palayo lang so school lord uyati man ni siya paliyog ay liyog lang ko nagapo siya nga magtangkal sa puloy-an yang anay di ta maglahog-lahog sini. So amo na ang sitwasyon mga ka-aksyon. We have 23 ka mga PUM sa Bacolod. Tatlo din daw may PUI pag-check na correction Dale. So, kaway pa nga mag-result sininila, mag-negative lang tanan-tanan para kuan man kita, makaglugin hawa man kita sang lubos bilang nga tadlong. Action firing line. La 7:59 ang ini nga portion dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 mga kaksyon. Pampabakod sa immune system. May kape silang Pinoy addict kita sa kape mo, no? Mano gainom ta may kape. So diri na kita sa kape nga may ara sang benepisyo. Ang Xanton Plus, ang Life Extension Coffee Mix ang pinakaunang kape nga may ara sang vitamin D3. Ining duha ka produkto sang Life Extension Philippines mabakal sa mga butika. Ahalong kamo sa mga fake kag ginamo piki subong. Dapat may tatak nga L kag E para sigurado nga original ina. LE dapat ang Life Extension LE ha. Kag pwede ka bisita sa clinic nila sa may GA Stephen Building Lacson Street sa Onhande Maning Burgos Lacson para sa inyo sini kapusan libreng consultation sa mga medical doctors. Mapahuway ko anay sa coronavirus sa disease report kay pakarunan ko lang section Dale. After sa pila ka short commercials, pagbalik ko, ma-report kita sining tiniruhay o kung pagpaniro sa tatlo ka mga unidentified personality dito sa syudad sa San Carlos nga ang resulta duha patay, isa pilason. Ang isa diri amo ning target nga napatay, ang isa diri na sa labat lani nga nagakaon sa isa ka kalan-an pati asawa niya nadalahig pa, may lang kay way napatay pero banay patay gid. Ini nagluntad sining hapon pasaysay tani karon isa-isa sa aton sini correspondent gikan dito sa syudad sa San Carlos pagkatapos gilamang sini. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ako po si Dr. This is your Governor Bong Lacson. For the past weeks, the novel coronavirus, now named COVID-19, has caused fear and uncertainty to the entire world and humanity. As of today, we have no positive case of COVID-19.
In addressing this situation, the provincial government created the Provincial Novel Coronavirus Task Force to provide local health offices and hospitals with guidelines and protocols on COVID-19, disseminate information on COVID-19 status and prevention, activate the Barangay Health Emergency Response Team, or BHERTS, composed of the barangay captain, barangay health workers, and TANUDs, to identify and report persons under investigation, as well as to strictly implement home quarantine for persons under monitoring. The BHERTS is our primary instrument in identifying people with recent travel history from abroad. Establish and activate isolation and quarantine rooms for PUIs for hospitals in Negros Occidental. Provide trainings for personnel to respond and transport persons under investigation. Reactivation of the Provincial Infectious Disease Action and Control Committee, or PIDAC, whose main function is to manage interagency collaboration and coordination on the prevention and control of infectious disease. To all the Negrenses, your health, safety, and well-being is the paramount concern of your provincial government. Please be assured that due diligence is being exercised to protect all of you from the dreaded COVID-19. Please continue practicing basic hygiene and preventive measures with constant hand washing, use of alcohol-based sanitizers, observance of cough etiquette, and the use of masks if you have cough and cold symptoms. Thank you, and let us continue to implore God's protection for everyone. Avance, Negrense. Tamang paraan ng paghuhugas ng kamay. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay mabisang paraan upang makaiwas sa mga sakit. Ito ay makatutulong sa pagpigil ng pagkalat ng virus na nagdudulot ng sakit. Una, basain ng tubig ang mga kamay at sabunin. Ikalawa, sabunin ang mga palad. Ikatlo, sabunin ang likod ng mga kamay. Sumunod, kuskusin ang mga pagitan ng daliri. Ikalima, kuskusin ang mga kuko. Ika-anim, kuskusin ang pagitan ng mga hinlalaki. Pagkatapos, kuskusin ng paikot ang mga dulo ng mga daliri sa magkabilang palad. At panghuli, banlawang mabuti sa malinis na tubig at patuyuin ang mga kamay gamit ang single-use towel o air dryer. Todo laban kontra 2019 novel coronavirus acute respiratory disease. Tama. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Aksyon Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Aksyon Radio, Bacolod Saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art Tayhupoy, Reporter of the Year, Bryan Morden, News Presenter of the Year, Boy Duran, Special Awards for Administrative, Nani Kirao, Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Canton, kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon
sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Agapas yung banwa, mapugnaw na hangin, nagadapya na. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Patayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na italak na. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Bryan Morden. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:10. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad gina endorso to sa inyo ang DTX 500. Ano? Basi bala taas ang level sa inyo sining sugar kag medyo may kabudlayan nakamodira sa inyo sining pananawan mag DTX 500. Kompleto man sa management liver detox kag iban pa nga pwede niya himuon para sa pag prevent pugong sa naman nga sa isang balatian ko naka DTX sa 500 ka. Action firing line. Manamyaw ka na ya. Basaon tanay mga mensahe sa mga utod naton. Sinimat tiniyon, ano? Before kita mag-proceed dugay-dugay kay Aksyon Stephen Presquito dito ya sa syudad sang San Carlos. Okay. Taligid lang kay mga panamyaw ta, no?
Aksyon Brian, greet ko lang da si Rica Ibanez, Alisa Josh Magbanwa, si Shemily Faonalan, kag Sir John Paul de Sierdo. Ga-monitor gid subong alin kay Anthony Jones Siblano. Salamat. Naga-monitor man naligid lang. Alright. Naga-monitor man si Matinion ang family Gregorio Cagiolo nasa DSB. Halin sa kay Baby Dra. Salamat kid. Okay, thank you, no? Diri pa sa iba naton nga mensahe ho, no? We are millions of Filipinos, 49 or 52 are affected. DOH are doing their job, maybe siguro. We have nothing to worry about. Thanks. Good evening. Good evening, Aksyon Radio. Otro man na basiwa. Ang basiwa pa nakita. Manghinaw ka habon, kabahal tubig, tuktukon. Matitanos ka na. Ay, sus ko nga kalibutan ngayon eh. Matitanos ka na dapat manghinaw sa tanan nga water. Ano ning tuktok? Tuktok, moriatic para kakas ang kibol sa guya sa basiwa. Okay na. Okay pa na amo na panibin asawahon kon pag off sa department store. Galaway ka pero mainit ulo mo kay ginaplano ko para kay asawahon itulog ko na lang. Ay kalain na. Stop. Sabi ko na stop. Tinunto ng text mo sa ako na ano ni man? Away ang basiwaw. Good evening, mangkot lang ko tani. Coronavirus, wala Japon bulong, subong diri sa DSB. Doon man tayo corona. At taga DSB nag-text ko. Sorry, daw sa lang interpretation ko rin naman. Why bulong? Pero gaayo man mga tao ko, labi na gid kon. Actually, hindi ko nga chindi, action din. Sticker ko ba, anong bulong na pangita nila? Okay, kita may mga discharge magani, di ba? Siyempre, kakayo, may gina-inject na sila ng antibacterial, hindi man titanos, no? Antivirus, no? Hindi ka alalayo man sila. Galing kayo isang tawag naton nga pinaka-specific ang bisang bulong, hindi nga amo gini para sa amo sini, no? Sir, good evening. Niyog lang ko tamyaw kay Rodjomi. Confessor, Christian, Jomel Villaflor sang Lugway, Hinigaran. Monitor kami. Bago sang Domingo, sa may Kanunoy Beach Bla. Katahom gali, no? Mayang gabi Aksyon Bryan, monitor jud mi pirmi. Ampo lang jud ta pirmi ni kay di lalim ang INCOV or COVID-19 na baltian. Correct na? Dito sa joke sini kay kabudlay sini. Good evening Aksyon Bryan. Always kami na monitor si Motamyaw lang gali family Lapisa. And Ramirez, Gonzales, Abordo, Joy, Galinesang, Magalion. Okay, last one, Action Eden. Okay na. Tirahan na si Action Stephen. Action Brian, good evening. Ari kami din sa Kamingawan, Kabankalan, nag-monitor gid sa inyo, pero may Action Brian. Hindi lang magtawag please, kay gabasa ko. Na? Dali gid lang. Okay. Tamyaw ko lang may gabi sa family Candilario. Si Ray, Ryan, Dave, Tito Kent, Paul, Bilnas, may lang da nga pag-monitor, Action Radio, kay Lolo Rome Candilario, may gabi lang da. Nagtamyaw si Dave Candilario. Sige, this time, na-check na ton section Stephen, padaligid lang kay gina-contact pa si Matrion dito sa syudad sa San Carlos. Si Tintin Sogon Brillantes, naka-monitor naman. Good evening, Action Brian. Kung makaluwas man ang involved sa droga sa mga polis pero sa riding in tandem naman niya, piho 6 feet below the ground kagid leksyon na natabo San Carlos. Tamyaw lang Brillantes family sa kay Orex Sogon kag Lola Consing Doria Sampurok Marang Mandalagan. Imbong Jocampo, good evening. Maria Luz Grijaldo Macunat, Judith Galvis Pamposa Raman sa Sinimatinion, and Alin Transporto. Good evening, Action Brian. Toto Alin Masville, Barangay Kubay, naga-monitor. Nanay Litiman, EJ, Joy, Linlin. Salamat sa pag-monitor. Kay Brad Bodoy, Alex Kuna. Christian Rowa, Paul Spat III, John Lynn Almais Galvez, or Chavez rather,
Highland ko na sa mga Almais and Chavez family sa barangay 35. Si Jonalyn Advincula. God bless. God bless Madrasimo. Si John Matiliano. Why sige sabat? Ara na? Okay na? Okay, sige. Pa-check lang ko tindan. Salamat gida. Sige. Present. Si Trixie Ibosio. May kilala ko halin sa Libanon sa Talisay. Okay, wala siya gin-quarantine. Hindi ko mapalayag sa radyo ngalan niya. Gali ka. I-report nyo sa barangay, please. Paliyog lang. Rosemary Martino, salamat. Bryan Pakulanang. Labanda. Good evening, Aksyon Bryan. Monitor lang kami ni Duwagit. Tiyog lang ko Great Faili. Kuda or family guro ni. Sa sipalay nga tiyo ko mag-utod kuda. Madamo nga salamat. Okay na, Action Ed. Action Ed. Okay, unaan ko ng Section Ed. Ako Action Ed. Section Day lang. While gaulat kita, I'm sorry sa mga listeners naton, mga viewers, gina-check pa naman namon sining nga reporter to San Carlos City. Medyo hindi pa avail nga sining linya. Unaan ko lang Section Day sining matinion. Promise karon dugay kwaon tagini siya kay para pabalot naman ang nagla sitwasyon nga duwa gini patayaw isa pilason. Sino to nagpanglothang to nga duwa nyo gin target yang inyo sining nga talargiton? Nadalahig pa mag-asawa. Okay na, no? Sige. Gin-check. Okay, sige na check pa na to. Section na day si Matinion. Action Eden, no? Gina... ari di siya, no? Las 8:18. Unahon talang katuto, Dela. Kay ang aton sining taga San Carlos to, basi nag-preparar pa. Kay diri sa Bacolod mga kaaksyon, ang report action diri sa mga gabi, ini may connection ini sa Corazon Locsin mano, no? Nga may ara sang ginapatuman nga 1 visitor kada pasyente. Kag 3 ka mga PUIs ginadmit man sa medical facilities sa Bacolod, no? Sa Sinimatinian. We have action day sa Lazar sa Bacolod kag may ara sang press conference nga po. Aksyon Radio City Hall Report. Action Dale may gabi. Siyempre, update kita sa batikang ginaobra sa Bacolod Interagency Task Force against COVID-19. Action Bray, bangon sa mga development, kag parayon man nga pagsaka sa COVID-19 nationwide action, Bryan. So, kaina sa press conference, ngagin patigayon no, ni Mayor Big, isa din siya gin-announce ay ning mga executive order o kon EO, ngayon siya gin-issue action, Bryan, bilang precautionary measure bato COVID-19. So isa diri sa mga action Bryan amo ang pag-suspend sa tanan nga mga moving up exercises ka graduation hindi lang sa elementary, sa preschool, high school, pati action Bray sa mga kolehiyo kag universidad diri sa may syudad sang Bacolod. Kay ang pag-assess diri sang mga officials kag mga natungdan nga mga individual, so diri kay Mayor Bing may mga estudyante nga may maginikanan nga nagatrabaho bilang OFW action Bray nga posible bilati magpinuli bagod excited mag-graduate na ang anak sa elementary o kon high school o kon sa college, pero bangod sining mga development sining issue sa COVID-19 nag-decide gidya ang syudad sa Bacolod, especially si Mayor Bing, nga magpagwa sang executive order action Bryan nga naga-suspend sa graduation kag moving up ceremonies until further notice sa tanan nga level, both public kag private schools sa Bacolod City. Amo sa Executive Order number 16 nga iya ginpermahan kahapon ngadlaw Marso 11 action Bryan. Action Dale, klarohon ta lang sa pag-suspend iya sang moving up ka graduation rights. Yes, action Bryan. Hindi iya sa pag-suspend sang early iya nga graduation. Yes, action Bryan. Klarohon ta na kay may mga posting sa social media nga hindi bla amobla, kabalo ka naman basi maglibog man ang mga tao kag mamangkot ano din gid balang husto sini. So mo nang pinaka-husto action day la, no? Yes, action Bray. Kay mera man sang ibang tagig nga EO si Mayor Bing, like buwas ngadlaw ang daycare naton nga mga pupils tubtob na lang buwas action Bray
ang ila sining nga mga klase, like ning mga elementary naman, kag high school sa public school, tubtub na lang sa March 20, Aksyon Bryan, ang ila pagkato sa eskwelahan, kag sa March 27, hamon siya mga private school nga mga estudyante ang ila sining nga pagkato sa eskwelahan tubtub na lang gid sa March 27. Ini siya ang tanan ginagrihan hindi lamang sa mga city officials, sa mga members ng task force, kundi pati man ining mga administrator kag mga nagadumala Aksyon Bryan, even pati ang mga teachers, no. So apat tanan ka EO ang gin-issue, no, ni Mayor Bing bilang tikang parati paghalong pangapin against COVID-19 kay Makati mag-graduation damo sang tawo assemble Aksyon Bryan sa mga tawo ti amo gatong ginaluyag di kawan ni Mayor Bing nga basi bilang may mga OFW, may mga himataabe sa Manila, sa Luzon nga affected man sa COVID-19 mapulit diri sa Bacolod City para magatan sa graduation kag posible maglapdap kitang virus. So amo siyang tikang kagin obra sang syudad sang Bacolod. Aling palihaga ni Mayor Bing Leonardia. All graduation ceremonies are being suspended. All. Because we feel that under the prevailing circumstances, that is the most prudent thing to do. Because in the course of the discussions, for example, para maintindihan nyo how we came to that conclusion, we realize how many parents are OFWs, and of course, surely they would come, and the bigger the school, the bigger the number of OFWs there will be. So, mga budlay magmaneho sila, budlay magpugong. So, amo na isa ka factor na made us decide to have the schools close at the soonest possible time. Bryan, may mga post kita sa social media nga mabasahan nga bang nagalanggot ang buot bangod graduation isama lang niya ka adlaw or once in a lifetime abing nga event sa kabuhi sa estudyante, pero mo ning nga gina-emphasize sa city government of Bacolod para ini sa tanan safety sang tanan nga estudyante, teachers kag kung sino man dira nga individual kung guest nga mag-attend kun tani sining graduation kag moving up ceremonies. Na kadamo sa nag-kumot gin man ton, pero ang aton ginalagas diri seguridad mo anong pilion ta ma-graduation rights kita nga pagkatapos sina nagpalasitive kita ya sa COVID-19 o kon waay na lang sa graduation rights pero sulhay ang kabuhi ta Aksyon din. Amo na nakasimpleng matik-matik na Aksyon Dale. Gin-clear lang ni Mayor Bing no, nga suspend ang word nga gin-use sini sa executive order Aksyon Bryan bangod until further notice, bangod in kaso nga magkanay-kanay ang sitwasyon sa COVID-19 pwede pa ya nga ma-resume dira abi or makapatigayon Aksyon Bryan sa pagbaton sang diploma sa kutob sa mga graduating students. Kag ang DepEd gani sa central office do nag-advise maganing in the middle of month sang April kung magkanay-kanay na mga April 13 to 20 abi pwede maka-graduation rights kag moving up Aksyon Dela. Yes, Aksyon Bryan. May ibang mga ginikanan basi ang ilang sining mga bata may honor, may mga medalya syempre Aksyon Bryan to proud sila sa achievement sila nga mga bata o galing do karong timing lang bangod sining issue sang COVID-19. Hangpon tang sitwasyon kay sino man bi ang mga manunudlo kag mga buluthoan hindi mag-graduation rights kung husto malang aton. Actually subong aga katabo Aksyon Dale abnormal ang aton sining kalibutan sa sitwasyon tamo. So para malikawan ta ini nga paglala sang abnormalidad sundon tani nga mga precautions karon ginahimo sa mga public officials ta. Correct, Aksyon Bryan. Liwat nga panawagan sa mga city officials sa Bacolod City, cooperation sang public kung ano man nga mga precautionary measures nga ginaobra sang city government of Bacolod para papangapinan ang ikaayong lawas sang tanan, Aksyon Bryan. Kag damay advice sa mga ginikanan after March 20, pinaka last day sa mga public schools, dapat bantayan yung mga kabataan yung hindi makagwa sa inyong puloy na kung din magkanto nga mga crowded area. Kaya mo ning purpose Aksyon Deal, di ba? Yes, Aksyon Bryan. Kaya kasi bala magkanto sa mall, maglagaw-lagaw, magpabugnaw,
kag ang panawagan diri ni Aksyon Bryan nga dapat na mag-monitor sa mga balita ay hindi na magwa sa sulod sang balay kag ang ibang gina-advisean nga i-continue sa gihapon ang pagtuon Aksyon Bryan. Yes, kag sa mga kabataan da abi nyo libre na kamo after March 20 ang purpose ni nga hindi kamo sa gilagaw kag kung maglagaw giman kamo ara ang PNP nga magpangsaway sa inyo kay sugo ina sang DILG. So hindi kamo libre maglagaw ha para sa inyo sini nga ihibalo Aksyon Dale. As Aksyon Bryan. Sa update naton sa mga PUI kag PUMs nga ginamonitor diri sa mga medical facilities sa Bacolod City. So kainagin hambal ito ni Dr. Grace Tan sa Bacolod City Health Office nga nagapabilin sa gihapon 19 kabilog hining mga persons under monitoring o kung PUM bangod sa COVID-19 kag may Aksyon Bryan sang 3 ka mga patients under investigation o kung PUI nga gin-admit sa mga medical facility diri sa may syudad sang Bacolod. Ining 3 Aksyon Bryan ka PUI naulatan ni report ang sign ni siya ang may travel history sa may Singapore alang bag-o diri ang may travel history sa Taiwan Aksyon Bryan kag ang isa dito sa may Luzon local nga travel Aksyon Bryan. So ini sila may mga sintomas gini sila Aksyon Dale? Dali gid lang na dula Aksyon Dale, dali gid lang Aksyon Dale. Ganta siya sa isa. Tawagan siya sa isa ka contact niya. Nagkalaubusan ka battery. Dirito sa piyak nga linya maagya. Last 8:28 ang ginistorya ng Aksyon Dale Salazar sa 19 ka mga PUM persons under monitoring kag 3 ka mga PUI persons under investigation nga subong na admit sa mga hospitals diri sa syudad sa Bacolod. And klarohon tala ni Aksyon Dale sila tanan hindi iniya positiva mga monitor kag investigation pa lang ni ila. Pero Aksyon Bryan. So kaina sa press con wala gi siya medyo napadala man Aksyon Bryan kung may mga symptoms hining mga PUI. Pero hambal diri dito for Grace Tan di araman sa stable ang ila sining nga mga condition Aksyon Bryan kag ining mga PUM ya closely monitored ini sila sa mga personnel sang Bacolod City Health Office Aksyon Bryan. Sa bulutsingon 3 ang PUIs and 19 ang PUMs ining swab test sang 3 Aksyon Bryan agin padalanan dito sa may RITM kagdra may baluantik ginahulat kung bala positive or negative sa COVID-19 Aksyon Bryan. So all in all ang PUM kag PUI is 22 sa Bacolod alone Aksyon Dale. Yes, Aksyon Bryan. Actually, ang nag-announce diri si Dr. Tan kag si Dr. Julius Drilon ang Chief of Hospital sa Corazon Occidental Montelibano Memorial Regional Hospital. Kag ang isa to sa Ibi Magalona nga from PUI downgrade ini siya sa PUM Aksyon Dale. So suma total Bacolod kag Negros 23. Correct, Aksyon Bryan. Sige. Ano ang palayagawa ni Dr. Tan kag ni Dr. Drilon? We clearly understood here that PUIs are the ones that are admitted, right? Okay. So PUMs, these are the persons for under monitoring at home lang niya ha, pero closely monitored by CHO. So we have 19 as of now, all in good condition and closely monitored. Ang maximum namon na ma-accommodate is 15 lang. Mabuligay kita tanan sa sinino. Wala na kami distinction niya sa buong ng admito namon niya taga Negros lang. No? So kung sino man maabot sa anon nga kinahanglan i-refer, batunong ina namon. Wherever you are, we're there to accommodate. Karon pag may sobra, may mga pwede tanain naton i-subclassify, no? Pareho sila, hindi tanan nga PUI kinahanglan admiton. No, let me be clear on that. Ari ang aton na upod sa city office na may araman kitang PUM, no? Ibig sabihin ko wala ka sintomas, hindi ka nag-shoot sa criteria, pwede ka lang i-isolate and sa quarantine.
Aksyon Bryan, amo to naman siya ni Dr. Dillon nga sa estado sa Corazon Occidental Montelibero Memorial Regional Hospital. 15 ang sarang nila nga ma-accommodate, matatapan ka mga patients under investigation. Aksyon Bryan. That's why nga ayo kita sa publiko nga sundon ta ang mga guidelines ka mga precautions sa ginimo sa official ta kay tikin silang ma-accommodate nila if in case ginman palayo lang, Lord, buligi kami. Paano tani masarangan magamos naman? Yes, Aksyon Bryan. Ang 15 sa provincial hospital ni Aksyon Bryan, may pwede ka mga private ng mga hospital sa Bacolod nga pwede man maka-accommodate Aksyon Bryan sa mga PUI pero hindi siya balatuman kadamo pero ila sining masarangan nga maka-tatap sining mga patients under investigation. So, ginpahayag man diri ni Dr. Julius Drilon, Aksyon Bryan, nga sa karon may gina-implement nga policy ang CLMMRH nga isa ka pasyente, isa Aksyon Bryan ka bisita or visitor or ang pwede dila abala maka tulutan-aw kag maka-assist no amo siyang gin-implement nila sa buong semana bawod sining padayong inagasaka sa COVID-19 nga kaso sa pungsod rason nga sa siya may iban nga nagareklamo nga mga family members or relatives dapat nagapangayo sa Aksyon Bryan sang cooperation kay para man ini no sa tanan para hindi mag-crowded ang hospital Aksyon Bryan. Sa karon may arasang 100 ka mga health workers ang Corazon Occidental nga masarangan Aksyon Bryan tatapos sa mga PUI. Pero next week mag-start sang training ang hospital sa dugang pagid ng mga health workers. Kaya ang target din nila is 600 ka mga health and medical workers nga pwede Aksyon Bryan nga may expertise bala sa pagtatap sa PUI para at least enough ang ila sining mga personnel in kaso nga mag-escalate or magdala ang sitwasyon. Ang Corazon Occidental nakabaton man or magabaton rather sang 100 ka mga personal protective equipment o kon PPE nga ginbakal sang gobyerno sang syudad sang Bacolod. Dira Aksyon Del, wala sang scanner. May scanner da sila? Wala lang ko ay reaction Bryan dito sa hospital pero sa Lunes nga daw dito sa Bacolod Government Center daw amo ni siya ang i-implement nila Aksyon Bryan. I see. Why na tabi kita da sa regional hospital kay bawal naman ang media magkuha balita da sila. Amo na nga duway na labot man sila da kung ano nga kinatabo kung kisa saka man na di sila ka magpa-aksyon sa mga Mr. X kag Mr. kung ano nga mga Miss X da nga may mabungguan Aksyon Del. Ano ba ang dugang nga palayag ni Dr. Julius Drilon? We are continually stockpiling our resources. Okay? We are continually training our healthcare workers, no? Ang goal namon, ang target namon is mga 600 healthcare personnel kami that can take care of X number of patients if ever. So amo nang amon nga goal. Subong siguro mga 100 ang capable. Kay lain ini no may mga precautions. So starting next week we are elevating the bar of our training program among our healthcare providers, no? So ginatan-aw namon by hoping by first week of April mga 300 ang amon nga capability healthcare providers nga makahatag sang proper care kung if ever this thing escalates. Siyempre si Dr. Julius Drilon sa Corazon Occidental Montelibano Memorial Regional Hospital. Ati mayo geda ang Negros Occidental kag Bacolod subong nagatutok kid sini Aksyon na Del. Tida malipay man kita no. Ngati at least diri sa aton sa regional, diri sa aton sa probinsya ini nakalambot gid ang ining COVID-19 nga ini kabay pa nga matunaw na gidali ni sandalayon Aksyon Day. Yes, Aksyon Bryan. Kaya naman, constant man ang pagpakikangot sa City Health Office, sa Provincial Health Office Aksyon Bryan, since isama lang kita diri ka isla, no? Ang Negros Occidental Aksyon Bryan. Aksyon Bryan, muna ito mga balita natin
naton gikan sa Bacolod City Government. Aksyon din. Dila ko na magsapak sang DPWH bailandas lanay Away ko gana. Away ko gana sila magsapak pasubong kay nakatutok takon yes coronavirus aksyon din. Correct, Aksyon Bray. Mas damo tao makarelate kag makabenefit man no kay lang mga precautionary measures like maghugas ang kamot amo sa kinaliwat-liwat wala nga gina-educate sa mga otoridad rin natin Aksyon Bryan kaya mo man ni ang makabulig no educate kag makapaiway nga makakuha sang COVID-19. Dahil kabalita gikan sa Bacolod City Government Center ang aksyon niyo, Aksyon na Dale Salazar. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat Aksyon na Dale. Kompleto ang balita gikan sa syudad sang Bacolod. Kami nagapasalamat gyapon sa mga listeners naton, viewers naton kay nagatutok kamo gyapon bisan ng bilog nga programa naton every night. In fact, halin sa aga sa magabi nakatutok sa coronavirus. Pero amo na ang information nga mag-gather nyo nakadugang sa ihibalo ko dapat ang himuon nato na good malikaw ining coronavirus. Action firing line. Las 8:37, ma-commercial ko for a while. Pagbalik ko ang pagpaniro na dito sa syudad sa San Carlos, suliton ko duha patay, isa pilason. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa paghudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon radyo salamat sa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang ginadang pilihan padayon Aksyon radyo Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Magbakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon Aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan ano nga kahintangan Responsable nga pagbalita Pagdayon na ipalangan
Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 8:41. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Oras ginadulong sa kaalwan sang Tanduay Light. Tanduay Light, ang gaan pag may kasama. Oras ginadulong sa inyo sang Enervon. Mag-Enervon everyday para may more immunity. Padayon ka muna kapamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Bryan Morden. Ginaendorso tagid sa inyo maka-aksyon ang Evergreen Herbal Capsule. Gini siya nagabalanse iya sa lawas sang tawo, no? Sa sobrang sugar, ang kolesterol, uric acid, asin, tambok, creatinine kag constipation iban pa, no? Damo pagid, no? Ang gusto niya balanseyon si kini siya may rasang vitamin A, B vitamins, vitamin C, E, potassium, araman ng iron, magnesium kag ang calcium, zinc kag iban pa mga kaksyon. That's why Evergreen Herbal Capsule na ini amay ara sang pito kasangkap kangay sang turmeric, saluyot, malunggay, ang palaya, wheatgrass, barley grass kag vitamin C. Ini ang quality products sang Doc Hico Alternative and Health Food Center, aprobado sang Food and Drugs Administration o FDA. Pwede ka makakonsulta kag magpamalangkutanon sa dugang pagid nga hibalo sa kay Doc Crispin Kiko sa 0910-126-4595 mga kaksyon. Action Firing Line. Maayong gabi lang sa kay Digna Ilanggos Gasalaw. Pwerte man nga apelyido na. Salamat gid. Monitor man si Ophelia Galero RC. Habali Action Bry, check attendance lang kami sa Isabela. Watching live, teacher Jana RC Jovelyn Shelian. Korek agad Sir Bryan, habon na lang gamiton ta diri gani sa Isabela. Obos naman mga alkohol. Nagbakal na lang ko sang bati. Salamat gina, no? Zanton soap kuno gibakalya antibacteria. Jomari Pormentera Ramain naga-monitor si Jenny Perez, si Jack Balaan, si Vicky Zamora Fuentes. Good evening, Bryan. Naga-monitor kami sa Singapore. Kumusta ka muna? Aiko Takashi, watching here sa Niigata, Japan. Ingat lang po dito, Japan, marami rin ang bawal. Oo, dahil sa coronavirus na yan, lahat kami dito hirap din, ano? Japan dahil sa coronavirus. Salamat. Si Leiden Navarrete, naga-monitor man. Will Babon Calon, salamat sa Murcia. Si Kativer Aramain. Philip Alonsagay, Edwin Pineda, thank you. Si Reggie Valencia Tilanas, Philly Rose Gomez Azizia, naga-monitor. Christopher Redfield, Jacob Ravena, Action Bryan, always kami pamati. Programa mo Action Firing Line, Paglaong Village, Barangay Mansilingan. God bless. Sige. Reynaldo Pedroso o Conpodiroso, Mary Jane Saludares. Ang iban, pakarunan ko, pwede paglapawan niyo kay monitor kid si Major Guile. Action Bryan, good evening kay sa staff sa Action Radio, ipakakas mo gid na imoburangos Action Bryan para mag-effect ng face mask. Sige ha, Major, don't worry kay tumatakan ko ni pang last niton ko malang ni. Action Firing Line. Last 8:45. We have on the line si Aksyon Stephen Prisquito from San Carlos City. Pasaysay to siya no gibla na tabo sining pagpangluthang dito sa ila do patay sa Pilason. Action Stephen, sir, may gabi ni mo diha, sir. Yes, Action Bryan, na may gabi gid, no? Action Bryan ining naitabo nga shooting incident kagina ining pagpanglutang sa biktima nga sa tingin na mga pasado alauna imidya kagina sang Odto diri mismo sa may Petron Highway nga fronting ini siya Action Bryan sa may City Mall, no? Diri sa may corner kini siya Action Bryan sang CL Tesma Avenue kag ang highway, no? Fronting so, siya sang City Mall kag fronting man siya sa McDonald. Yes, Action Bryan. Okay, so ang inang way da kung magpasulod ka City Hall. Yes, ang way man pakadto sa
area sang gihulngan na right Aksyon Stephen, no? Okay, go ahead. Yes, gagaway naman going to City Hall, no? Aha. So amo na siya correction Bryan nga kagina ining pangitabo nga gulpigit lamang kag may puno sa aksyon ining natabo gina Aksyon Bryan tungod nga may mga ining biktima no nga nakilala nato sa ngalan nga si Noli Nonoy Mercado. Ini siya residente sang Fatima Village, Barangay Rizal, San Carlos City, Negros Occidental. Damo ini siya sang mga igo sa iya partilawas ilabi na ang pinakapatal gid aksyon na Bryan sa ulo nga bangin, no? Kaya ang naitabo ini Aksyon Bryan nga samtang nagabakal ini siya sang prutas dira mismo sa may ining isa ka restaurant right beside ang Petron. Ang mga gunman nga around 4 ini sila kabilog Bryan but at tatlo gid ining confirm nga among naglutang ini sa iya samtang nagabakal siya dito na siya ginsugdan nga lutangon sang ining mga suspetsado nga nagabonet ini Aksyon Bryan kag nagagamit sang kalo no baseball cap kag naga-shades. So that time may kinaon man Aksyon Bryan sa sinang restaurant nga isa ka pamilya. 4 ini sila ang nanay, tatay kag ang duwa niya ka mga anak na babae kag lalaki. So pagkatapos ang insidente nga sige na ang lutang nila tungod pagkaigo nakadalagan pa ini sa pila ka yards sa gasolinahan kag dito ini siya natumba. So dito gid siya na gin-final sining tatlo ka mga gunman. Kag ang aton na duwa ka police action by nga naka-station sa sining area. Nga stationary ini sila nga duwa ka mga patrolman kag kilala naton si patrolman Jomar Piscante kag si patrolman Kirby Retirado. So samtang nagakaon sila action by sa piyak man dito nga bangin right beside sang City Mall. Pagkabati nila sang Lupok Aksyon Bryan, dali-dali sila nga nagkadto sa sila sa petrol station para nga tanawon kung ano ang natabo. So pagkakita sang duha ka patrolman naton nga nagabit-bit pusil ining mga gunman kag nagalutang sa sining biktima, naka-engage ining aton isa ka patrolman ining duha. Oo. So pagka return fire sa aton nga mga patrol officers sa aton PNP nagbato no ining mga gunman gamit nila Aksyon Bryan ang kalibre 45 nga mga pistola kag may ara sila duha ka getaway nga motorsiklo ining mga scooters ang gamit kag dito nga wala na ka-engage masyado aton kapulsan tungod sang nagabato gid ining tatlo kag samtang naga-withdraw kag nakapangayo assistance sa aton duha ini ka patrolman sang backup apang tungod sa kadasig sa pangitabo Aksyon Bryan nakapalagyo gid ining 4 no sakay sa motorsiklo nila. Kag wala na nagalagas pa ang aton duha ka patrolman tungod wala man sila sang service nga makalagas sa sining mga suspetsado. So apang sa masubo nga palad karon Aksyon Bryan ining pamilya nga nagkaon nga nasalabat no sa sining na crossfire sa sining pang-insidente na igo gid ang father sang tatay ini nga ginkilala ini nga si Danilo Doliantes kag si Rowena Doliantes nga ang asawa ang si Danilo sa dugan on the left side according sa iya bata nga si Aljon Doliantes nga amo kaginang ato na interview Aksyon na Bryan kag ang nanay niya nga si Rowena naigo sa nawala nga butkon man sang iyang ning butkon no. So dali-dali niya nga ginkarga sa tricycle na lang since wala pa may nakaresponde tungod nga madasig ang pangitabo pagdala sa hospital Aksyon Bryan ara sa critical nga condition. Apang siya nakabaton kita sang isa ka report o sa aton isa ka resource person nga na kinabsagin na napatay na gid ini ang ining ang tatay sang tungod sa patal nga igo sa iyang nawala nga dugan. So duha patay isa pilason. Okay. Ang pilason sa karon sa gyapon gagara pa sa City Hospital, San Carlos City Hospital ang ining asawa. Apang ina-confirm naton ng Aksyon Bryan kung ano oras gid ini nga nakaptan sang kabuhi ang ini si Danilo Doliantes nga nasa labat. So nagakasubugit ang iyang pamilya mismo gigagina dito pati iyang mga tiya nga ang ila pagkadto sa San Carlos wala sila kay balo nga matabo ang among nga trahedya karon sa ila pamilya Aksyon Bryan. Kay taga-Kanlaon ni sila ano? Yes, taga-Kanlaon ini sila tanan kay
pag-abot gid nila Aksyon Bryan sa gikan nalin sa Kanlaon, dira gid sila nag-parking no sa sining petrol station nga may restaurant, kag dito sila manyaga. Kag timing gid nga mo gid ang pagkatabo sang insidente nga nadami na ulamid ini sila. Okay, do may interview kada sa Hepe sa San Carlos? So per action na Bryan no, wala pa kami ginagkakitaig sa gihapon ni Sir Hongko ang atong nga OIC since ka busy no sang tungod nga nag-render sila sang hot pursuit operation no sa sining nga mga suspects. So so far no, wala pa nang kuwasang ang akon lang na interview kag Action Bryan ini nga pamilya kag ining si Patrolman Aljun no nga amo ang naka-encounter sa mga suspect. So amoy na karon Action Bryan ang ini. So ginatanaw pa kalo kag iniimbestigahan sa atong kapulisan diri sa siyudad sa San Carlos kung ano gid ang motibo no sa sining pagpatay sa biktima. Pero ang isa nga napatay diri amo niyang drug personality. Yes, amo ni siya ang drug personality nga si Mercado no. Amo ning target gid. Nonoy Mercado. Amo ning target gid sining mga manugpatay. Yes, okay. Aton lang ko ang information man Action Bryan nga nagligad pagali ini. Kagin attempt na ini siya Action Bryan nga nga lutangon apang nakapalagyo siya, nakalikaw siya. But then and then amo ni according sa mga ato resource person nga ginlagas gid ni siya kag ginpangita pagit siya kag siguro amo nang ni ang tiyempo nga natiyempuan gid siya nga nakitaan siya sa amo nga lugar. Sige. Gods na production Stephen ano. Thank you gid sa information kay subong si Presidente Rodrigo Duterte on air. So Stephen, salamat gid. Okay, sige Action Bryan, salamat gid sa una sa balita una sa aksyon. Ini si Aksyon Stephen Fresquito sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. This time Aksyon, matabid kita sa live now with President Rodrigo Duterte sa Malacanang. Las 8:53. Crisis is very, very clear. COVID-19 is spreading all throughout the country, including the Philippines. Ang ano natin dito is there is no cure. Wala naman tayong mabili sa mga butika, pharmacy to buy the medicines to cure COVID-19. It's a virus. Ang panglaban lang natin dyan yung katawan natin na medyo in good health, na walang sakit. Yung medyo may mahina, make yourself healthier by whatever means, maybe food, vitamins, but most of all, try to obey what government is suggesting or ordering you to do. Huwag kayong matakot, huwag kayong manervyos, pero wala pang, sabi ko, mga antidote nito. It would only come in a form of a vaccine. Kagaya ng kagating kayo ng aso, tapos there is the tawag nilang rabies or rabies, if you may, pang-away. Sarili rin niyang it's a form of their germs, immutate lang to fight, to warm our bodies, magbigay ng signal sa katawan natin na merong mga germs na pumapasok sa katawan mo, and the only way to fight it is to yung mga sundalo na tawag nila antibodies, yung pang-away mo sa mga madudumi, mga kagaw, germs, sila yung ma-alert at sila yung papatay ng virus. But until now, wala pa ho yan. So, nandyan na yan. It's a serious one. It is true. Huwag ninyong maliitin. Do not minimize it.
I said, but do not kill yourself with worry because government is doing everything possible to make it at least controllable. But kung kayo po ay mag-cooperate, pag hindi kayo na-cooperate, the problem would start, and it would start with you and end with you pagka ganon. So, yung mga sinasabi na social distancing, sundin lang po ninyo, at yung mga binibigay na well ahead ng Department of Health, sundin ho ninyo kung anong sinasabi ng mga doktor kasi sila po ang marunong niyan. Ang military, ako, lahat na hindi doktor, walang alam, wala kaming maitulong sa inyo. It's only the medical people and medical experts who can help us. So listen to them. Dito sa atin, it's Secretary Doke, and Secretary Doke would articulate kung anong nalaman niya, anong bago na pumasok na informasyon, and he would tell us what to do. So it's very important to give credence to what he says. Ang importante niyan, sumunod kayo, at meron ho kaming itong task force, interagency to, kasali na ang military pati police, kasi kailangan namin ang tulong nila kung sakali maybe this would create a public disturbance, disorder, but tingin ko hanggang dyan lang naman kasi you know, I know that you want to follow because you want to help everybody, including yourself and your family. Meron ho kaming resolution ngayon, but maybe I will convert this into an executive order para masunod talaga lahat. Ang sinabi dito, ang una, ang resolution is yung a province quarantine is advised when there are at least 2 positive COVID-19 cases belonging to different municipalities, component cities, or independent component cities in the same province, ito ng national capital ng isang probinsya. Yun ang definition kung ano yan. Ito namang LGUs which have imposed quarantine is advised when there are at least 2 positive COVID-19 cases belonging to different municipalities, component cities, or independent component cities in the same province, ito ng national capital ng isang probinsya. Yun ang definition kung ano yan. Ito namang LGUs which have imposed community quarantine in the respective jurisdiction upon the declaration of the state of calamity shall be allowed to access the relief response. Ang ibig sabihin ho, yung ano ninyo sa probinsya ninyo which you have prepared can now be utilized to the fullest with the help of the national government. Itong isa work in the executive department. Yung departamento ko, yung akin, kasi 3 yan. Department, ang executive department, ako. Then, Congress is another department. Independent to yan. Hindi kailangan sumunod yan. May sarili sila kung gusto nila. And the other department actually is the judiciary. Magkaiba kami, pero tingin ko, ang mga trabahante sa lahat sa gobyerno na may alam kung anong mga bagay, public works,
tourism, nandito sa departamento ko. Yung public health, nandito sa akin. So sila yung inutusan kong mag-aral at ito nga yung mga resulta namin. So work in the executive department shall be suspended during this period. Walang trabaho, suspended sila, walang pumasok, without prejudice to the formation of skeletal workforces of government by government agencies in order to maintain the unimpeded delivery of services to the public. Ibig sabihin, sa mga opisina nasyonal, walang trabaho, pero may mga skeletal, yung mga few employees, volunteer or selected na sila ang muna tuman the fort, ika nga, sila yung papatakbo ng departamento, but with a reduced workforce. Ito namang flexible work arrangement shall likewise be encouraged in the private sector. The Department of Labor and Employment and the Department of Trade and Industry shall issue guidelines to safeguard the welfare of workers. All manufacturing, retail, and service establishments are advised to remain in operation during said period, provided that strict social distancing measures are required to be observed by the respective management. Ibig kong sabihin, sa privado, labas sa gobyerno, ang trabaho tuloy-tuloy. Pero ganun rin, reduce, ang skeletal pa, medyo lang, yung pinili lang, at yung walang mga sakit, magtatrabaho sila. But ang may-ari ng factory o anong klaseng negosyo mo, warehouse, see to it that they are taken care of by their mga management. Huwag ninyong hayaan ang mga trabahante ninyo. Mass public transports, including the light rail transits, the metro rail transit, and the Philippine National Railways shall continue in operation. Tuloy-tuloy ho ang trabaho ninyo, provided the Department of Transportation shall issue guidelines to ensure social distancing in said public transport. Ibig sabihin, tuloy-tuloy ang trabaho ninyo, pero ang social distancing, yung distansya mo to the other fellow, medyo malayo. Kasi pag nag-ubo siya o umatching, at least yung germs niya hanggang doon lang, hindi niya maipasa because there is the distance. Kaya it behooves upon the transportation department to come up with the guidelines based on what the health department orders. Lahat dito po, ang pinaka-importante, pinakatigas, ika nga, ang Department of Health. Kung ano man ang gagawin natin, kung anong iutos nila para sa atin, susundin talaga natin. Hindi ako, kung hindi si Dr. Doke ng DOH. Land, domestic air, and domestic sea travel to and from Metro Manila shall be suspended beginning 15/2020, March 15, 2020, and to end on April 14, 2020 sa alas 12, subject to the daily review by the Interagency Task Force.
So, walang lumipad, ang mga travel is limited, pero itong mga railways sa baba, okay yan. At the same time, observe again social distancing. Pero sa aeroplano po, beginning March 15, 2020, March 13 tayo ngayon? 12. Oh. March 15, midnight, from, it takes its force and effect. So, tandaan ho ninyo yan. Pero subject again to review. Day to day. Tingnan namin kung ano ang nangyayari. Kung if there is a slowdown in the contagion, or ganun yan medyo mawala lang ng kanya, that is the history of itong mga sakit na ito. They come and go in every 2 or 3 generations. Meron talagang problema na itong binigay sa atin at wala tayong magawa. Ito yung talagang trabaho nila. The Code Alert System of COVID-19 Public Health Event is hereby raised to Code Red Sublevel 2. The Department of Health has to explain to the public itong wherewithals ng Code Red Sublevel 2, I think, which is the highest sa prescribed ng WHO. Medyo nandito na tayo sa maximum. And it is really for the protection of humanity. The recommendations of the Department of Health Technical Advisory Group in imposing stringent social distancing measure in the National Capital Region are adopted for a period of 30 days from the issuance of this resolution, with salient points, yung mga importante, of which are as follows. Yung mga importante na nakalagay doon sa social distancing measures. The suspension of classes in all levels in Metro Manila is hereby extended until April 12, 2020. It's almost about a month. Ngayon, so walang klase, pwede kayong magbakasyon dyan lang sa bahay. Avoid, I'm sure may mga bagay-bagay dyan sa bahay na hindi pa ninyo nakita. If I were a student, estudyante ma rin ako noon, I would avoid yung mga bar, ano dyan, mga nightclub, maraming tao, where people congregate, tapos nandyan malapit kayo. Mag-ubo yung isa, mapasa niya. Pag nakuha mo, nag-ubo ka, pasa mo rin doon sa kabila. So try to avoid people, crowds. Yun, for your own protection. Huwag kang, may mga tao kasi, na magsabi, wala yan. Kung patay ka, patay. Tama. Pero kung patay, patay ka rin talaga. Wala rin tayong magawa. So, kaawa naman ang nanay, pati tatay ninyo. So, better just stay within the premises of the house. If I were you, alam ko na kung anong gawin ninyo.
Bili kayo ng cellphone na marami. Wala naman kayong ginawa kung hindi magtulbok-tulbok rin dyan eh. I mean, everywhere that I look. Dito sa walang pakialam ang tao. Sige, nandoon na sa cellphone. So, we are reduced to one village. Di mas malapit. Instead of talking, you have your cellphone. And that is a benefit which was not given us during our time. Number one, the suspension of classes in all levels in Metro Manila is hereby extended until 2012-2020, provided that all students shall continue to fulfill their educational requirements during said period. Anong ibig sabihin? Kung wala kang magawa, sabi ng gobyerno, mag-aral ka. Pero ito, hindi ko inaasahan susunod din ninyo. Ang sigurado ako, yung kamay ninyo, nandyan sa cellphone yan, instead of studying. I'm sure of it. But for you guys, who really want to improve your lot, you better make use of the time to study. Because, alam mo, mga anak, kayo mga bata, kayo yung mamatay na hindi makalabas ng bahay. Then you make all sorts of excuses. But there will be truant officers. Ano ang truant? Yes, it's an American practice. Pag makita ka sa labas, pasakay sa palaboy-laboy ka lang dyan, wala kang ginagawa, sisigaw-sigaw kayo, lalapitan kayo ng pulis pati military. Tatanungin kayo, then you have a problem. Pag sinabi mo na wala, nandito lang kami sa labas, and then, maybe, if you are arrogant, nadadaling ka sa station for record purposes. That you are disobeying, that you are intransigent, and that you are not fulfilling your duty. Alam mo, baski na there are a set of rules governing the responsibilities of a Filipino citizen. Baka hindi nyo alam yan. Meron yan. So, you have duties to perform also. Avoid trouble with the law, avoid trouble with anybody, just in the meantime, follow. Better just stay home and study. That is my advice. Pero kung ayaw ninyong sundin, you stick with your cellphone, ang gagraduate niyan, ang cellphone mo, hindi ikaw. Wala tayong magawa. Mass gatherings defined as a planned or spontaneous event where the number of people attending could strain the planning and response resources of the community hosting the event shall be prohibited during said period. Yung magplano, whether nakaplano kayo na mag-meeting o may rally, either naplano na ninyo, spontaneous na, sige, mag-ano tayo, gawin ito natin, total, wala na rin tayong gawin, ganito na ang magsayawan na lang tayo. I do not want anybody interfering in your enjoyment as a citizen of this republic. Ayaw ko na masita kayo ng police pati military. It could be messy. Kasi yung iba sa inyo suplado, and itong mga police pati military, they have their orders to enforce. So that if you are in this category of a grupo kayo tapos magmalapit, yung social distancing is no longer obeyed, and you are violating the rules, and if you insist
it is one of a just mere confrontation to something like disobedience, which is punishable under the revised penal code. Kung makipag-away ka, it becomes, baka masuntok mo o ano, then it becomes an assault on an agent of a person in authority. In which case, from a simple violation of a rule, it will now ripen into a crime that is punishable by law. And you can go to prison. That's the problem. Ayaw ko. Ayaw ko na masita kayo ng military pati police. But ako sa inyo, if you are advised, just obey. Wala namang mawala sa inyo. Total sa inyo yan eh. It's for your own good. Hindi naman ito para sa amin. Kung I hate it, but you have to do it because there is a crisis that is engulfing the country right now. Community quarantine is hereby imposed in the entire of Metro Manila. And in other areas, the LGUs are advised to abide by the following guidelines, imposing localized community quarantine in the respective jurisdiction. For Manila, ayaw namin gamitin yan, pero kasi takot kasi sabihin lockdown. But it's a lockdown. There is no struggle of power here. Walang away dito, walang gera. It's just a matter of protecting and defending you from COVID-19. That's about it. It has nothing to do with the power of the military or the power of the police, nor or my power of this guy is beside me. Hindi yan. It's not an issue of, it's just an issue of protecting public interest and public health. Yun lang. A barangay-wide quarantine is advised when at least 2 positive COVID-19 cases belonging to different households in the same barangay. Kung sa isang barangay may dalawa na infected, medyo i-quarantine na ninyo yung barangay ninyo. Itong problema sa dalawa, sabihin na it behoves on the barangay captain actually. The barangay captain is under the administrative code is a person in authority. That's why kung makipagsuntukan ka ng barangay captain because he is enforcing the law o awayin mo, pareho ang kasalanan mo kung lumaban ka sa police or sa person in authority. Mabigat ang barangay captain and teachers also. Teachers, because of the nature of their work, are persons in authority because they are made so by the law itself to give them the stature in relation to the work of trying to mold and teach the Filipino students. Kaya ang teacher rin, kung utosan ka, sunod ka, pareho sa barangay captain. Now, if the barangay captain would ask the teachers to help in the enforcement, you better obey because they are in the exercise of teaching the persons there of the barangay of the dangers is part of their work. Then you have a municipality citywide quarantine is advised
when at least 2 positive COVID-19 cases belonging to different barangays in the same municipality. Kung sa munisipyo kayo, tapos isang barangay dyan, may dalawa na tinamaan ng COVID-19, diagnosed to have a COVID-19 infection, magka-quarantine na rin kayo. And, before I forget, I do not have enough soldiers and policemen to cover all over every inch of the country. Kulang ako. Meron ako na magamit ko ang barangay captain. Ang barangay captain is bound by what is written here, whether by way of rules implementing in the meantime or if it becomes part of an executive order. You better implement this, because if not, then you will also go to prison for dereliction of duty or simply not enforcing a rule imposed by government. Ang pinaka dito yung mga barangay captains. It falls upon your shoulders to exactly do what this regulation wants to happen. Huwag kayong magkamali dito, kasi pag hinabol kayo ng Department of Interior and Local Government, you can be dismissed or you can be suspended and you'll have trouble. And besides, I think the electorate will remember you for being a laggard. Kita mo si Senator Go, siya lang ang working hard talaga. Yan ang public official. Really. Especially the barangay captains and the kagawads. No, you have been elected there. You sought the position. Hindi naman tayo, pinili natin to eh. Nobody ordered us for us to be to where we find ourselves now. At tapos tatamad-tamara ka. That's not the way how to do it. One is you go to, if there's a good case against you, you lose the position and you are dismissed. And maybe in the worst case scenario, you'll go to jail. Better be always be reminded of that duty. Pinili mo yan, huwag kang magtamad-tamaran kasi matatamaan ka. Ginusto mo yung position, magtrabaho ka. The aforesaid measures shall be subject to close monitoring and reassessment after the expiration of 7 days from the issuance of this resolution. You know, we will review, I have imposed upon the cabinet members and the entire members of this task force to be present every day. I know that it is hard for them. It is really an imposition. It's quite maybe a burden, but ganon rin ang sinabi ko sa kanila. Nandito tayo sa gobyerno. You choose to be a part of government.
and there is a crisis with no solution in sight. Walang solution unless there is a vaccine by the grace of God na may makita o maimbento ng ating mga scientists. It could be the Philippines for all you know. But I'm just telling you what you're supposed to do. Ang isa is the LGU outside of the National Capital Region, yung labas ng Metro Manila, are advised to exercise sound discretion in suspending classes in the respective localities without prejudice to a determination by the national government to suspend classes if the situation so warrants. So, ang LGUs, may kunting leeway, and just a little elbow room para makagalaw kayo to respond to the crisis in the community. But it does not allow you to suspend classes on trivial and for, stupid reasons. It is only done because you have to protect them from the COVID-19. Yan lang talaga. Do not do it just to please everybody. Or sa bagay, I have full faith and confidence in our supervisors, teachers. I'm just saying that please do not do it the way others would want it to happen. Mas maganda yung walang klase, walang ganon. Wag mong gawin yan because in the following statements, the Philippine National Police and the Armed Forces of the Philippines, in coordination with the Interagency Task Force, shall be called upon to ensure effective and orderly implementation of the above measures. Hindi ito martial law. It is not a martial law. It's not even something extraordinary. But what is sought to be is again, walang iba except to fight the virus and to exact compliance. Mas mabuti talaga yung maniwala kayo. Now, sunod, a meeting shall be conducted daily by and between the secretaries of the number of agencies of the IATF, that is the Interagency Task Force, sa COVID, including the Cabinet Secretary, Secretaries of National Defense, Environment, and Natural Resources, Trade and Industry, Social Welfare and Development, Education, Agriculture, the Chiefs of Staff of the Armed Forces of the Philippine Navy, Philippine Air Force, and Coast Guard, because in a total breakdown, I would need their help to carry on with the governance. Kailangan ko sila. Not to fight with you guys. Huwag kayong matakot sa sundalo ninyo. Sundalo ninyo yan. Ang armed forces is there to serve you. Sila yung sundalo ninyo. So huwag kayong matakot kung nandyan sila sa utos ng mga civilian authorities. Yung mag-utos sa amin, Department of Health Secretary lang naman . So, but when he says to the military and the police, you have to implement this, obey them because they have the imprimatur of the civilian authorities. Huwag kayong do not try to play with martial law, martial military. Pero ang sa totoo, in total breakdown, public disturbance, alang-alang kami ang iharap mo, wala namang kaming
It's always the military who keep things in the country in order. Sila yan. Titingnan nila na everything is in order every day of their working days. Tingnan nila na ang Pilipinas safe at gumagana ang lahat ng mga tao, pati mga opisina. The balik manggagawa overseas Filipino workers shall be allowed to travel to mainland China except to Hubei province upon execution of a declaration signifying their knowledge and understanding of the risk involved, provided that the health advisory pamphlet shall be handed out to the OFW upon departure. Hindi nga eh. Not only pamphlet, baka hindi mo basahin. You will be gathered in one corner or in one room, one corner, at sabihin sa inyo ang mga, I don't know if it's a Tagalog or Bisaya, mga risgo, the risks that you will be taking when you go back to China. But China, you know, President Xi Jinping, for all of his goodness to us, wrote me a letter and said that he is willing to help. All we have to do is to ask. Ako, ang tingin ko, maybe there will be a time if things deteriorate that I have to call on China to help. He has said that they have managed the crisis very well in this country, and he is very much willing to help kung kailangan. So, to the Chinese government, to the people, especially to President Xi Jinping, thank you for the consoling words, and maybe I hope it would not reach to that point, but maybe we will need your help. Salamat po. The entry travel restriction shall be imposed upon those traveling from countries with localized COVID-19 transmission, except for Filipino citizens, including their foreign spouse and children, if any. Holders of permanent resident visa, remember, Filipino, walang problema. Holders of permanent resident visa and holders of diplomatic visas issued by the Philippine government. Yung travel dito ang gustong pumunta, hindi tatanggapin, lalo na kung yung bayan nila has ordered a restriction sa travel. Mismo yung bayan nila hindi pumayag na mag-travel sila tapos pupunta sila dito, hindi rin natin sila tanggapin. But ang Pilipino, pati yung pamilya niya, because they are Filipinos and this is their country, they are very much welcome to come back, lalo na sa panahong ito, if they want a more secure, comfortable place. Now, with regards to itong mga diplomat, hindi naman kailangan papasukin yan sila. Total, kung sabihin lang rin sa kanila, huwag kayong lumabas dyan sa embassy ninyo. Huwag kayo magpasyal-pasyal, dyan lang kayo. Kasi baka kayo pa magdala ng sakit ng ulo sa aking bayan. I don't mind Filipinos giving me a headache, but I certainly do not want anybody other than Filipinos to be giving me headaches.
So yan ang yun ho ang maibigay ko sa inyo na payo. You might, sometimes it's a convoluted thing to listen, pabalik-balik. Ang simple lang yan. The purpose to protect and defend you from what? From COVID-19. Then what is the purpose of government? The purpose of government is see to it that things are in order. To do that, if things deteriorate, I said, the military and the police will maintain order. Kaya nga tawag niyan, peace and order. There has to be a peace, and that peace, nakalagay na orderly. There must be order in the country, and that is all. The purpose is to, I said, guard your welfare. Sumunod lang tayo, lahat ng bayan ng buong mundo nauna pa sa atin. Tayo tinitignan lang kasi mabilis sa kanila. In Italy, it's 1,000 a day sila ang pasa ng contagion. Dito sa atin, medyo maliit pa. Pero numbers in a crisis can be, cruel. But overnight, makita mo, meron ng talagang mabilis na. So what we are trying to control is people with COVID, tapos yung ilayo natin yung healthy ones, sila yung i-target natin, not for anything but for their own good. They will be asked to maybe go to the hospital and seek treatment. Yung mga test ng test diyan sa para sa kung may infection ka o hindi. Libre yan. Libre, no? Libre, walang bayad. Wag naman kung healthy ka, no need. But if you are experiencing ubo, itong na ubo, tapos pag ubo mo, masakit yung likod mo, the lungs. Ang lungs mo ang titirahin dyan. And if it's too late, hindi na kaya ng antibiotics yan. It starts with a virus. The virus weakens your body. And it weakens your body, lahat na papasok, then it will kill you. Putang ina itong virus na ito, walang ginawa, ganun. Papasok sa katawan mo yan, just like AIDS, makes you weak, then it allows other germs to come into your body and you get sick. Usually pneumonia yan. And it's virulent, so seek treatment as soon as possible. But we are here to serve you, and every day we are meeting and in contact with the rest of the country. Meron tayong struktura. The structure really, people are asking, what is your preparation? What's the structure? My God, yung structure natin is itong health. Meron yan silang regional all over. Then meron yung city health, provincial health. But yung national, yun yung mga regional health centers. They are already well equipped and nag-aral na yan kung ano ang gawin nila. There is the structure. So, sumunod lang tayo at
Hiningi ko sa inyo, kunting pasensya lang. It's for your own good. Para sa akin, kung ayaw mo na, baka ako ang mamatay, hindi ka maawa sa akin dahil sa kalokohan mo, ayaw mong sumunod. So, let's help each other at this time of our life because everything is placed in jeopardy. Delikado talaga. Totoo ito, crisis talaga ito. Kasi walang gamot. Okay? Salamat po. Thank you for listening.